drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udtod sa DOFM, Bombo Radio Iloilo, flagship stations on the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Oktubre 18, tuig 2023. Sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. 68 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon ini mula garimang Korban, Bombot Shama Blanco Hover. Sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Ang local public transport route plan sang syudad sang Iloilo ginalantaw nga ipatuman sa masunod sining tuig. Tiway kita magsala sa aton sining mga kabumbos ang nagligad to katapusan sa Oktubre tapos nagtunga-tunga sa Nobyembre. Subong sa masunod sining tuig naman. Base paglabot naton sa tuig 2024 sa masunod pagidi nga tuig bla. Sa aton sining mga kabumbo pero lang taon ta karon kung anong pila ka mga rason diri ko nga hindi mapatuman ining local public transport route plan sa piyak sining bahin Comelec Region 6 nagapanugyan nga gilayon ipasa ang petisyon sang reklamo batok sa mga kandidato bag-o pa man mag-eleksyon. Ini kon may mga may mga complaint or ining inyo siniiyang mga protest batok sa mga kandidato sa palabuton sining barangay Sangguniang Kabataan elections. Sa iban pang matalupang doon karon nga mga balita, PNP personnel nga suspect sa pagpaniro patay sa soltero sa Rambol sa Rizal Palapala 1 napasakana sang kaso. Sa dugang pa nga mga balita, Iloilo Provincial Government magasulat kay DFA Undersecretary De Vega nga nagapangayo sang bulig agud makita ang missing nga Ilongga OFW sa Israel. Samtang atensyon last 12 karon, no, last 12:01 sa aton sinikaron niya nga mga kabomo magasugod na ang campaign period para sa barangay and Sangguniang Kabataan elections 2023. Ginadigan na diri sang Iloilo City Comelec ang mga common poster area sa syudad nga kung saan ginapanagutan kagadira lang pwede makabutang sang mga campaign materials. Ano nga mga lugar ini sa diin ini istoryahin tayo na karon sa aton sa nipanay nga pagpangalagad. Samtang Philippine Army nag-augment sa quick response team sa mga areas nga may presensya sa communist terrorist group. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sa nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombohanay sa Udto. Sa aton sa karon iya nga mga kabombo magbantay kag magatutok lamang diri sa Bombo Radio Iloilo kay man mayara kita sa nga panibag-o siniiyang promo. Another big time nga pa-promo naman nga balantayan nga magahatag sa cash kag dugang pagin sini nga mga papremyo. No, sa aton siniiyang nga mga kabombo, no, bantayan ang paglunsyar sini sa palabuton sini nga Domingo nga adlaw. Tutukan nyo ginina para nga makaumpisa na kamo sa pagtipon sa mga kinahanglanon para sa another big time nga papromo sa radyo sa Bombo Radio Philippines. Madamo sini nga mga papremyo kag cash prizes ang nagahulata. Siyempre diri sa promo sa Bombo Radio ang premyo iya nagahulat sa winner, hindi kay ang winner way isang hukus-bukus, way isang anuman sini iyang daya. Ang mga nagadaog driya, mga lehitimo, no, mga nagapasakop gid. Sa aton sini karon mga kabombo bantayan ina diri sa aton man sini nga pagpangalagad. Samtang markahin ang inyo sini nga kalendaryo kag indigid pagkalipati, no? Ang labing importanteng adlaw sa aton sini iya nga mga kabombo sa bilog nga pungsod, Nobyembre 18 tuig 2023, dugong bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain, kaupod naton diri ang Philippine Red Cross.
No, saton sini karon iya nga mga kabumbo ini bilang pagtuman sa pangako para sa ikayo sa nga komunidad. Ini nga programa ang makabig nga isa ka mapuslanon nga milestone nga liwat magarangkada matapos ang temporaryo nga pag-untat bangunman sa COVID-19 pandemic sa pagbinuligay sa Philippine Red Cross kag Bombo Radio Philippines. Magatutok kita liwat sa pagpalapdag sa espiritu sa voluntaryo nga donasyon sa nga dugo sa 24 ka mga key cities sa kung saniin mayara sang 31 ka mga fully digitalized sa Bombo Radio kag Star FM stations sa Nobyembre 18 tuig 2023. Magkatuhay nga venue sa bilog nga pungsod para sa one-day event nga ini. Botsilingon, simultaneous dululungan, isa lang iya ka adlaw kung sa din man mayara sa Star FM kag Bombo Radio Station. Magapatigayon kita sa nga Dugong Bombo 2023. Ang pagpanumbalik sa Dugong Bombo isa ka pamatod sa nga himpit nga dedikasyon sa Bombo Radio Network sa pagsuporta sa mga hilikoton. May kantanan sa pagtipig sa ikayong lawas. Kung matandaan ang Bombo Radio Philippines ang nakatipon sang 4,135,500 cc sang dugo nga may katumbas nga 4,135 liters ukon 1,034 gallons ukon 20.7 ka drum sang blood supply sa pungsod sa tuig 2019. Pero antes pa man ang tuig 2019, ang Bombo Radio Philippines halin sa inyo mga blood donations ang nakatipon sa kag nakabulig sa Philippine Red Cross ang average nga 20 drums ang dugo kada tuig. Halin sa ginsugura naton ang nasambit iya nga proyekto isa ka dekada na ang nakaligad. Gani ang Dugong Bombo. Now, sang Bombo Radio Philippines ang paday nga ginakilala sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini kag ginakabig nga Bloody Single Day Blood Donation Program nga nagapapagon sa papel sa pagpasiguro sang tayuyon nga supply sang dugo para sa mga medical emergencies. Kabalo kamo banwa kada segundo, minuto, adlaw, semana or even bulan, no? Do halos iya sa tagsa ka matag adlaw may kabumbo kita nga nagakinahanglan sang dugo. So inyo sininahibalwan kung ano kalabing importante ang dugo. Sa pagsulog sa Bombo Radio Philippines sa ika-57 anibersaryo sa pagtukod sini subong nga tuig 2023, liwat sini nga ginabuhi ang Dugong Bombo ang pagpakita sa pangako sa network sa corporate social responsibility ilabi na sa mga labing nagakinahanglan. Gani ikaw, ordinaryo ka man nga tao, saranggin ikaw makahimo sa isa kabilidhon nga butang sa pagdonar sa imo sini nga dugo sa Nobyembre 18. Wala pa sa may naibento nga kabaylo sang dugo o kon na substitute dira abe. Now, sa aton sini karon iya nga mga kabombo, gani magdonar sang dugo kag magsugpon sang kabuhi sang imo sini isig kaparyo. Kag syempre lauman gininyo igapadayon sa Bombo Radio Philippines ang espiritu sang pagbinuligay sa tunga sang pribadong sektor kag humanitarian organization sa pagpanumbalik sang Dugong Bombo A Little Pain A Life to Gain sa diin ginapangibabaw gid ang paghugpong kag pagdihon sang isa ka maayo kag mainulikdon nga komunidad. Kag bilang pagpasalamat sa adlaw sang aton sini nga Dugong Bombo, magapanagtag kita sang limited edition nga Dugong Bombo t-shirt ay on a first come first served basis. Lakip na diri ang multivitamins kang isang 40D. Ang 40D nagabulig sa pag-regulate sang hormones kag nagabulig sa lawas sa pag-manage sang stress sa adlaw-adlaw. Kag 40plex sa 45B complex nga nagabulig sa pagbato sang pagpangalay kag pagpalangluya sang kalawasan dala sang pagtigulang kag pre-existing conditions kaangay sang diabetes, hypertension kag high cholesterol. Kag may libre man kita nga snacks subong man drinks, hot meals para sa aton sini nga mga successful blood donors. Gani ginagna namon tanan nga mga kaupon naton, mga kabombo naton magbuilog no sa sining isa iya kabilidhon nga butang magpalista maggadonar sang dugo sa Dugong Bombo 2023 A Little Pain A Life to Gain. Aton sini nga venue dira sa may Iloilo Science and Technology University sa La Paz sa ISATU kita tuman ka hapos lapit or tuman ka lapit hapos tultulon
very accessible sa aton sini karon iya nga mga kabombo gani, no, hindi gid kamo mabudlayan sa pagpangita sang aton sini karon nga venue. Sa mga gusto nga magdonar sa dugo, pwede man kamo makapadulong diri sa istasyon sa Bombo Radio kag magpalista ukon magtawag sa aton sini iya nga numero, no, 3379452 3379452. Pangita lang bisan sino lang diri iyang personnel sa nga Bombo Radio sarang gid yung maka-cater sa imo sini kun ikaw ang magapalista, no, kag magadonar sang dugo sa palabuton sini nga Nobyembre 18 sa dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. 39 minutos na nakaligad sa taknang alas 11. Standby sa kay Bombo Hana Andasa. Makabig naton karon nga ti duwa diri ang biktima. Hindi lang nga ni duwa kay as per information may naigo paginsang bato. Ang ginatumod naton banwa ining pag-renambol sang mga pamatanon sa Barangay Rizal Palapala 1 sadtong nakaligad sini may nadlaw. Nga kung sa din isa diri ang patay. Napatay bangod man nga sandig iya sa pagpangusisa sa aton sini mga kapulisan kag sandig man sa ila sini nga investigasyon may isa ka off-duty nga pulis. Nga posible ini siya ang namurag-muragan kag tuyo ya kuntani nga magpacify sa kinagamo. Ugaling kiti hindi man siya siguro makasinggit lang nga, hoy, tama na na! Kay katulad sang isa ka pumuluyo, no, nga nagsiding lang to gani kay nagaginahod. Pag siding ya timing man nga tumupa ang malainumol sini nga bato sa iya sini nga agtang. Oh. Ti kunti nang hilampos siya sang iya kaugalingon nga dugo, nagsulod na lang sa ila puloyan. Sandig diri sa pagpangusisa sang Bombo Radio kag subong man sandig sa mga nakuha nga impormasyon nagikan karon sa aton sini kapulisan. Tuyo kung tani nga magpacify sining pulis ni alias Dandan. Sa aton sini mga kabombo. Oh. O galing sa hindi mapatod sini iyang sirkumstansya, dakong posibilidad kag ginalantaw naton basi una lupok, no, sang sa pasalba iniigo gid sa tiyan. Ining si Mikey, isa ka soltero nga imbolbado man iya sa nasambit sini karon nga kinagamo. Oh. Tihamakon mo sini nagkalahalitan, 3 ka kabuhi, 3 ka individual, isa kabuhi ang nausik, 2 ang nahalitan, isa diri apektado ang iya sini nga career bilang isa ka police personnel. Kay may nakatudlo nga siya kuno nakatiro sa aton sini mga kabombo. Tini siya ang pasakaan sang kaso. Check ta si Bombo Hana Andasa sa iya sini nga follow-up report. Bombo Hana, sa report ta please come in. Gin-kumpirma pag ang kaso ang personnel nga suspect sa pagtiro patay sa Soterito, Barangay Rizal Palapala 1. Ang Soterito ang alias Amiki, presidente sa Rizal Palapala 2 sa Philippine National Police Personnel Man, ako si alias Gansoy nga na-assign sa Guimaras Police Provincial Office under Intelligence Operative. Taga-residente man ini Bombo Champs ang among lugar. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Police Captain Roque Jimenez III, Hepe sa Iloilo City Police Station 1, iyagin pahayag nga gilayon nga ginapasakaan kaso ang katapos ng Philippine National Police matapos matipon ang mga testimonya sa mga testigo nga siya gid ang nakitaan nga nakatiro patay sa biktima. Nagapangatubang ini subong asang kaso nga homicide. Madumduman nga nagsungka ini agod tani nga i-clarify ang natabo o kon hatagan sang klaro ang iyang ngalan apang sa pagtipon sa mga testimonya sang testigo siya gid ang yatudlo kag ginatumod nga suspect. Una man niya ini ginapanginwala nga hindi siya ang nakatiro kag para gid lamang kuno sa pasalba nga ginatawag o kana warning shot agod mapulong na ang ginamo sang mga pamatanon. Suno gani kuno sa iya nga panaysayon sa natabo wala kuno ini makatalopangod nga may naigo gali sa iya nga pagpalupok. Tabahin naman sa isa pagyud ka pamatanon nga naglampos man nga posible man nga gintunaan sang kamatayon sang Solterito nga si alias Mickey. Naglampos ini si alias Raprap nga naglampos sa iya nga likod o kun ulo nga bahin sang likod nga bahin sang ulo ni alias Mickey nga gintunaan sang hematoma. Nasuno man sa nagwa nga autopsy. Kag wala ini gyapon hibaluan kag makit-an
kung sa diin ini nagahukmo nga subong. Yari bala kaya pamatian naton ang pahayag ni Police Captain Roque Jimeno III. Ang latest update naton sa regarding sa shooting incident na natabo dito sa Mayasal, Palawan. So napailan na naton kaso ang aton nga suspect ka PNP member homicide sa kagabi mga alas 11:50. May nagdugang bala sir nga testigo? Sang last nga sang kagabi mga alas 8 palin may nagkadto sa isa ka witness na babae nga minor man nga nagtestigo against sa suspect kag managdugang man siya nga may involved man nga si Aka Rap naglampo sa ulo sa nakita naglampo sa ulo sa dati na victim. How about sir si alias Rap yes sir nakuha na sa? Wala pa si alias Rap pero si ginapangitaan naton way nga kung ano nga makuhaan tagisa sang complete nga ngalan kay para sa naton ma-invite diri sa para mabalasa kung ano gid ang iyang participation dito sa natabo. So sa pagpamangkutanon niyo di ba sir una sa PNP personnel daw panginwala niya pa nga siya ang nagtiro patay sir. So anong iyang rason sir? So actually ma'am ay based sa allegation sa aton nga personnel nagpasipay sa tani kay kinakita yang rambol ang time nga to wala na ginabuyanay ba to so mga 12:50 AM na 12:10 AM so nagrambol ni sila naglapas by ni sila sa balay sang PNP member naton so nagabuyanay naigo ning balay so then pagkaigo sang balay na bugtaw sa kay ginawod sa hagwa may nabatian sa adwa ka lupok ani nagwa sa so pagwa niya amo to nga kita niya ang victim ni nga ginapulihan na may naglampo sa ulo and then ay mga kutsilyo pag kita ang nagkaptan so ang ginobra niya para mapasipay niya ang gamo nagpunot sa sanya pusel kay sa tani maguro ma warning shot para sang pagbunot siya naglupok niya pusel so nagpalalagyo ining mga kabataan na mga minor and then ginagas niya so ay mabtan pagbalik niya ang atong victim kay dalo niya tayo sa ospital so wala na atong victim kay indala na daw sa mga upod naman sa doktor sa ospital sa dito na sa doktor sa ospital mga 20 to 30 minutes daw nadulaan na ni sang kabuhi. Pero sa panaysayon niyo sir ginamin niya gid nga siya gid mismo kag na aksidente lang ba sir ang pag igo iya o kung natuyo iya so, gid? Sa iya ma'am sa iya nga panaysayon siyempre nagbunot sa paglupok why siya gani kabalo kung naigo tag kung di bang iyaman ang pinakapunto isang ipasipay niya kapag dakpo niya to tani ang magalampos kag may mga kutsilyo to ang mga kabataan. Nabatian si Captain Roque III Bombotron. All right. Si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa, number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Hanajoy andasa sa imo siniiyang follow-up report. Tinakita nyo na ang halit nga tugas ang kinagamo way isang pulos nga buluhaton sang mga pamatanon. Ang kalabanan sini sa ila mga minor de edad pa. Sa bahin sang biktima lamharon pa, no? Naguntat ng iya sining edad. May isa pagid sila ka na biktima nga naigo sang bato sa paghinabuyanay sini nila. Makabigman niya biktima karon ang nasambit sini nga pulis kay sa tuyo ya kun tani nga mag-pacify mauntaton ang gamo, no? Ikaw na naman to nga kadimalason nga pag-abot niya sang pusilya, sandig man siya sini nga panaysayon, sang ginusisa sa sang police station number 1 chief, naglupok ko no? Paglupok, way man sa balo kung may naigo. Pero tiyan mo na itong nangin resulta sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nabutang karon iya sa pornada ang iya sini karir bilang isa ka katapo sa Philippine National Police. Isa pagid sa mga praligban sini kiti
although nga yara sa iya sining lugar, malapit sa ila sining balay, ibasta gani iya off duty kana kag during election period kag may gina patuman sining Comelec gun ban, hindi gid ikaw iya maka dala sa imo sining pusil sagwa sa imo sining puluyan. Pero ti kung may mga kasubong sining mahitabo, why ka na sang choice, alang-alang magsinggit ka lang to karon. Ang mga pamatanon may mga dala sining bato, kutsilyo kag iban pa nga mga armas. Di ba si kung ikaw man to karon ang sa iluhan sing ila sini kakig kag doon ka to. Oh. Pero sa pangkabilugan, why gid sang may nagdaog diri? Why man sang nagakadapat sining ipabugal or mahambal mo nga dungog or ipadayaw mo abi sa ulihi nga isa ako sa mga nagrambol dito sa Rizal Palapala nga kung saan may napatay gid. Ang mga kasubong sina nga hilikoton, buluhaton, way na ginapadayaw, way na pabugal. Kay problema ang madulot lamang sina. Sa aton sini karon yung mga kabombo. Oh? Tilan tawa bala? Las 12 or las 11 tungang gabi na kalabanan sa mga pumuluyo dira nagahuragok, nagalalaway sang kahamuok sang ila sining nga tulog. Matublag lamang bangod nga may nagasininggitan kag may nagagirahay sang bato, naga-ilinaway, naga-rinambol. Tiining si Dandan nga pulis, wrong place at the wrong time. Oh. Apisar nga ti, draman sa nag-star, pero napilitan siya nga gamito ng iya sinikaron iyang service firearm nga ang katuyuan magpacify, pangdakpo na ito mga nagarinambol para nga mauntat na dira. Ano man yang kadimalason karon sa sitwasyon, kung ano man ang plastada, pero sandig sa mga nakakita nga nagtiro gid saya. Oh. Sa aton sini makabumbo. With all due respect sa pamilya sa nga biktima, no? Sino man abi ang malipay kag mahambal nga ti okay lang na. Nga kung hindi man yatag sa kakagahon, masami nga nagarinambol sa lugar ang mga pamatanon. Imbes nga kung tani mahamuok ang imo sining nga katulugon, matapos ang malawig sining adlaw nga pagtrabaho, lapyo ang imo sining lawas. Pasalamat ikaw kay off mo na, makapahuway ikaw, para nga mapreparar mo naman ang imo sining lawas sa masunod sining adlaw nga trabaho. Tublagon lang iya sang way kapuslanan nga sahi isang mga buluhaton nga magpanggarit-garit, magpinanghaboy isang bato kag magrinambol. Oh? Why not abi kung gusto nyo man iya nga magrinambol, gusto nyo magpinatyanay, pangita kamo sang lugar nga waay sang mga pamalay bala. Waay kamo sang may mahalitan. Tapos inang espasyo bala gamay lang para way na palagyuan ay total amo man na napangita nyo eh. Oh, sa mga gang-gang dire.
Ngita ka mo sang lugar bala nga waay sang pamalay, no? Waay ka mo sang may masalabat or may mahalitan nga tawo. Kag para maangkon yung inyo sini nga kagustuhan nga magtinapungulay, maglinaway, habuyanay, bato, lampusanay, dira kagabun-anay. Oh? Para nga matapos sa ni tanano, iset nyo ang date. No, kay plastarta para iya nga way na sang bulngon baladayon. Irekta na lang iya lubong o kung gusto nyo kung ihaya nyo pati pwede. You know what? Makatalaka kag tuman na gid iya ka sabad. Halit. No? Daw mo halit sang ungka flyover bla. Kasi iban pa sini nga mga baldog nga mga proyekto. Diri sa syudad sang Iloilo. Oh? Kadamo na sang problema naton sa aton sini iya nga sitwasyon karon. Oh? Kalabanan sa aton gani kung hindi man tanan daw haluso na lang nagapunga-punga agud to nga makaisrot sa pagpangabuhi. Madugang pagid iya karon banwa ang way sa lugar nga pay nasug-isog. Kag kagaguhan sining mga miyembro sang street gangs. Kag isa man sa mga ginalantaw naton nga dapat iya nga magpanindugan man diri ang mga barangay official. Batok iya sa sining mga pamatanon. Kag balo kita nga kilala man ini sa mga barangay official kung sanday sino ini. Dako man diri ang responsibilidad sa mga ginikanan. Nga sa tion sang kagabiyon dapat pasiguraduhon Manila nga ila sini nga mga kabataan nangyara na sa sulod sa ila sini nga puluyan kag wala iya nagalambordahe kag kung ano-ano man iya nga mga sahi isang pagkatampuhaw o kung pagkaungo nga klase isang mentalidad ang mahimo sini nila. Oh? Hindi man ni maginansyahan, hindi man ni mangindungog, hindi man ni manginbugal. Pero wisyo gid lamang kag problema madulot sini. Oh. Ginapanawagan man naton ang kapulisan naton. Although mahambal kamo nga ti hindi nyo man tanan kaparan ining nasambit karon iya nga trabaho, pero ti pinagi karon sa pagtumod sining mga pamatanon kag amat-amaton sila nga imbitaron or kung ano man iya nga mga legal nga pamaagi agod nga ini silang mapakustudiya sa DSWD or sa kundiin dira iya nga talatapan sang aton sining nga gobyerno. Agod nga ining mga pamatanon, mahatagan pa sang tsansa nga magreporma. Kag talikda na ang way pulos nga klase sang hilikoton. Oh. Hindi kita iya kinaras-karas diri banwa kun way sang may madaga anay nga kabuhi. Nga sadtong nakalikad pa lang sini iya nga mga binulan, nahatagan tanan isang nagakigo sini nga pagtamod. But ang paglantaw sini naton rig duay gid ya sang proper intervention nga ginpatigayon agod nga matapna na ining pagrinambol. Oh? Ano tatugani nga bulan bumbuumel gin plastar ang lagsanay kag ginabuyanay man to bato bla? Dira man tong area, no? Sano pa to? July pa to? Oh, kung hindi man July, Agosto.
nga kung sa diin nagakadapat kung tani banwa, pinang-ayam na to naton kung sanday sinotong mga imbulbado. Kag isa pag ining nasambit bala karon iya nga layi naton, nga dapat i-overhaul kag i-amyendarana nga panubuan ang edad sang sarang nga mapasakaan sang kaso pananglitan nga makakomiter sang krimen ukon maimbulbar sa kinagamo. Dugangan naton iban pagin sini nga mga balita kag impormasyon diri karon sa paray nga pagpalayag sa bumuaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sa... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, ika-18 sa buwan ng Oktubre taong 2023. Mga kabombo Orchestra Nation, si Christmas countdown, 68 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinasuspindi na ang operasyon ng Maharlika Investment Fund. Sinabing kailangan pa ng malalimang pag-aaral. Ang implementing rules and regulation naman ng Maharlika Investment Fund ipinasuspindi muna ni Pangulong Bongbong Marcos. Ito namang 18 agri-scholars na naipit dyan ho sa gera sa Israel, nakauwi na ng ligtas sa Pilipinas. House Committee on Human Rights Chairman naman umapila si kapwa mambabatas na kumalma sa gitna ng umiinit na debate kaugnayan sa confidential fund. Ito namang Land Transportation Office Chief ipinag-utos ang mas mabilis na online registration sa mga sasakyan at lisensya. Sa international news naman, ang Israel Defense Forces maglalabas ng karagdagan pang ebidensya para patunayang hindi sila ang responsable sa misfire rocket sa isang pagamutan doon sa Gaza. At sa ating sports balita, itong si AJ Obiana handang talikuran ng Paris Olympic preparation kapag hindi naging pabor sa kanya ang final ruling sa pinasasauling pera. At live, nationwide, via satellite, dubako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Ipinag-utos na ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itigil muna ang pagsasabuhay o implementasyon sa Maharlika Investment Fund ngayong taon. Ito ay batay sa memorandum na inilabas ng Malacanang na may petsang Oktubre 12, 2023 at napirmado nga ng ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ipinag-utos din ng Pangulo sa mga concerned official na pag-aralan pa ng mabuti itong Maharlika Investment Fund. Ang nasabing memorandum ay naka-address sa Bureau of Treasury
Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines kung saan inatasan ang mga ito na suspindihin ang implementasyon nitong implementing in rules and regulation ng nasabing batas na bumuo sa Maharlika Investment Fund. Naglabas naman ngayon ang Malacanang ng memorandum order mula sa Office of the Executive Secretary para sa pagsuspinde sa Implementing Rules and Regulation o IRR ng Maharlika Investment Fund Act of 2023. Ang memorandum na ito ay batay na rin sa kautusan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na suspindihin muna ang nakabinbin pa na pag-aaral o habang nagpapatuloy pang isinasagawang pag-aaral dito. Nais din ng punong ehekutibo na malinaw na mailatag muna ang mga safeguard para maging bukas ito o transparent at magkaroon ng pananagutan o accountability. Ang nasabing memorandum ay ipinarating mismo ni Executive Secretary Lucas Bersamin para kay Bureau of Treasury na Officer in Charge Sharon Almanza, President and Chief Executive Officer Lynette Ortez ng Land Bank of the Philippines at President and Chief Executive Officer Michael De Jesus ng Development Bank of the Philippines. Ang memorandum na ito ay permado din ni Bersamin na mayroon namang petsang Oktubre 12 ng kasalukuyang taon. Sa pagpapatuloy pa rin ng mga balita na balik na sa nangaligtas ang 18 Pilipino sa kanilang mga pamilya sa probinsya ng Pampanga nitong nakalipas na araw. Ang mga Pinoy na ito ay bahagi ng Agriculture Internship Program ng Agro Studies na isang international training center sa Ascalon na isa sa matinding binombang kabisera dyan ho sa bansang Israel. Sa kabutihang palad ay wala sa kanila ang nagtamo ng sariwang sugat o mga pasa. Nilisan ng nasabing farm interns ang Ascalon sa pamamagitan ng Tel Aviv patungong Dubai patungo dito sa ating bansa. Sinundo ni Pampanga Governor Dennis Pineda ang mga ito mula ho dyan sa Ninoy Aquino International Airport sa ilalim ho ng Balik Pinas program ng Kapitolyo para sa mga overseas Filipino workers. Ikinuwento naman ng kanilang leader na si Aldrin Pabalate na inilikas sila ng Embahada ng Pilipinas sa Aguma na Kapampangan and Tropang Kapampangan na pinangunahan ni Marvin Davo Suelyar at mga Pilipinong pastor. Ang mga ito mula sa bombings at inilipat sila sa shelters para maproteksyonan nga ang mga ito mula sa ground infiltration o pagsalakay ng mga teroristang grupo. Na-stranded sila ng 4 na araw hanggang 1 linggo sa Tel Aviv hanggang sa araw ng kanilang flight pabalik sa bansa. Ay naman sa Pampanga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, bukas para sa mga agri-scholars ang post-traumatic stress debriefing sessions. Samantala, ipinaliwanag naman ng Department of Foreign Affairs na hindi babatikusin ng Pilipinas ang mga aksyon ng Estado ng Israel sa nagpapatuloy na giyera nito sa pagitan ng militanteng Hamas hanggat hindi napapatunayang sinasadyang itarget o sinasaktan ng mga sibilyan doon. Ito ang posisyon ng bansa ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo Jose de Vega sa gitna na rin ng planong ground offensive ng Israel Defense Forces sa kuta ng militanteng Hamas doon sa Gaza. Dapat din niyang tiyakin ng Israel na ang mga aksyon nito ay alinsunod pa rin sa international humanitarian law at walang mga sibilyan ang dapat na itarget. Sinabi din ng kalihim na susundin ng ating bansa ang anumang resolution na pagtitibayin ng United Nations Security Council sa pagtugon sa lumalala pang hidwaan. Una na ngang ibinasura ng United Nations Security Council ang resolution ng Russia sa Gaza dahil sa kawalan ng partikular na pagkundina ng Hamas, kung saan base sa draft text umapila ito para sa humanitarian ceasefire, pagpapalaya sa lahat ng mga bihag, access para sa tulong at ligtas na evacuation para sa mga sibilyan, subalit hindi naman binanggit dito ang naturang grupo. Tanging nasa 5 bansa lamang ang bumoto ng pabor para sa draft, kabilang na dyan ang bansang China, Gabon, Mozambique, Russia at United Arab Emirates. At 4 naman ang tumutol, kabilang na dyan ang France, Japan, the United Kingdom, United States, habang 6 na bansa ang nag-abstain. Para kasi mapagtibay ng konseho ang isang resolusyon, kailangan ng 9 na boto na pabor mula sa 5 permanent members nito na France, US, China, Russia at the United Kingdom na hindi dapat tumutol o bumoto ng veto. Sa iba pang mga balita, nakatakdang maghain ng panibagong diplomatic protest ng Pilipinas laban ho sa bansang China matapos tangkaing harangin itong barko ng Philippine Navy
sa resupply mission na nakikita bilang escalation ng mga aktibidad ng Beijing sa West Philippine Sea. Ayon kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar, inaasahan na ito dahil sa naturang insidente at nakapagsumite na rin aniya sila ng official report sa Department of Foreign Affairs. Saad pa ng Armed Forces of the Philippines Chief na unang tinangkang buntutan ng People's Liberation Army Navy 621 vessel ng China, ang BRP Benguet sa resupply mission noong Oktubre 13 sa May Rizal Reef Station sa Spratly Island sa distansyang 80 yarda. Kalaunan, sinubukang dinaya ng barko ng China na tumawid sa bow o harapan ng bapor ng Pilipinas mula sa distansyang 350 yards, kaya't may kukonsideraan ito bilang mapanganib na maniobra sa parte ng China. Ito ang unang pagkakataon na sinubukan ng Chinese vessel na tumawid sa bow ng barko ng Philippine Navy. Sa iba pang balita, plano naman ng isang malaking dairy firm mula sa Malaysia na pumasok at mamuhunan dito sa Pilipinas. Inanunsyo ito ng National Dairy Authority matapos ngang kumpirmahin sa kanilang naturang Malaysian firm kung saan naabot ng hanggang 3,000 mga baka ang aalagaan sa inisyal nitong pagbubukas. Ayon pa sa naturang ahensya, kakailanganin ng naturang firm o kumpanya ang hanggang sa 200 ektarya ng mga pastulan sa southern part o timog na bahagi ng Luzon. Napili umano ang naturang lokasyon dahil na rin sa magandang klima. Kung maalala nga noong nakalipas na buwan ng Hunyo ay bumiyahe si Pangulong Bongbong Marcos sa may Malaysia at sa naging biyahe nito ay nakausap niya ang pinuno ng naturang kumpanya. Una ring nangako ang mga leader nito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maglalaan sila ng $20 million na halaga ng investment o pamumuhunan dito sa ating bansa na sisentro naman sa cattle breeding at milk production. Ang naturang kumpanya din ay kasalukuyang nag-ooperate sa Malaysia at Australia at ang Pilipinas ang magiging pangatlo nitong paglalagakan ng malaking pasilidad. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inilabas ngayon ng Malacanang ang Memorandum Circular No. 37 para sa mabisang implementasyon ng National Anti-Money Laundering, Counter-Terrorism Financing and Counter-Proliferation Financing Strategy, itong 2023-2027. Pirmado ang naturang Memorandum Circular ni Executive Secretary Lucas Bersamin na dito ay inatasan ang itong iba't ibang ahensya ng pamahalaan kasama na ang GOCC na bumalangkas at magpatupad ng plano at mga programa sa ilalim nga ng naturang memorandum. Sa ilalim din na nasabing memo circular ay inatasan ang Anti-Money Laundering Council na magsumite sa Office of the Executive Secretary ng komprehensibong report hinggil nga ho dito sa status ng implementasyon ng National Anti-Money Laundering, Counter-Terrorism Financing and Counter-Proliferation Financing Strategy. Sa cloud ng Memorandum Circular No. 37, ito hong lahat ng concerned departments, agencies, bureaus at the national government kasama na ho itong GOCC at local government units. Sa ilalim din ng inisyong kautusan ay naatasan ng lahat ng agency heads na magsagawa ng pagrerepaso at pagtaya sa deliverables na nasa ilalim ng International Cooperation Review Group Action Plan. The Vote 2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radio at Star FM sa Oktubre 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo!
Sa iba pang balita, naninindigan ang automated election system provider ng bansa na Smartmatic na 100% wasto ang resulta ng nakalipas na 2022 national at local elections. Ito ay sa kabila pa ng kinakaharap na posibleng diskwalifikasyon nito na pagkukunan ng Commission on Elections ng bagong automated voting machines para sa gaganaping 2025 midterm elections. Kumpiyansa din ito sa reliability at integridad ng kanilang mga produkto. Wala din anyang discrepancy o anomalya sa pagitan ng precinct level count at data na natanggap sa National Board of Canvassers at Transparency Server. Sa katunayan anya, walang maipakita ang mga petitioner ni isang patunay na nagkaroon nga ng discrepancy sa boto sa anumang transmitted results kumpara sa precinct results na basihan anya para magkaroon nga ng election fraud. Sinabi din ng kumpanya na nag-comply sila o sumunod sa kontrata nito sa poll body at handang patunayang wasto, mapagkakatiwalaan at may integridad ang kanilang mga sistema. Kaugnay pa rin ho ng balita dyan sa Commission on Elections. Itong Commission on Elections muling nagpaalala sa mga kandidato na sumunod ho sa itinakdang guidelines sa pagsisimula ng pangampanya bukas Oktubre 19. At narito at tinutukan niyan ni Bombo JC Galvez. Nais wakasan ng Commission on Elections ang umunay irregularidad na nangyari noong 2022 national elections. Iminungkahi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na buksan ang ballot boxes sa bawat rehiyon. Git pa ng ahensya, sagot nila ang magiging gastusin nito. Anya, bilangin isa-isa ang balota kung tumutugma o hindi sa election returns. Kung hindi anya tumugma, ito ay nangangahulugan na tama ang kanilang aligasyon. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Tanggap nila o hindi, dapat tanggap ng taong bayan. Tanggap natin lahat ang proseso. And we will have to ensure that the process is transparent. Kung paano natin gagawin, i-open natin yan, may participation ng lahat ng stakeholders, lalo sila. Total, sila naman yung petitioner dito sa case na ito. Siyempre, sila dapat ang nangungunang-una na malaman yung katotohanan sa loob ng kahon. The answer is inside the box. And therefore, if they cannot believe the election returns, if they cannot believe the transmitted statement of votes, then the answer is inside the box, the ballots. Sinuportahan naman ng Smartmatic at ng mga petitioners sa pangunguna ni dating Department of Information and Communications Technology Secretary Eliseo Rio ang panukala. Kung matatandaan, nagpost ang COMELEC ng transmission logs nito sa website noong buwan ng Marso. Ngunit iginit ng grupo ni Rio na ito ay kulang o hindi sapat. Tumugon ng Smartmatic sa mga pahayag na mga timestamp sa mga election returns ay hindi nagmatch sa transmission logs. Muling binrot up o hinahayag ng mga petitioners ang paggamit ng isang IP address na may 20,000 vote counting machines. Nauna nang inahayag ng Commission on Elections na ang hakbang nito ay legal. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa mga sandali pong ito ay makakapanayan po natin itong Digital Pinoy's National Campaigner na si Ronald Gustilo. Kaugnay pa rin ho sa ilang insidente nitong digital vote buying, hacking at ito pong mga insidente ng scamming. At nasa linya na ho si Sir Ronald Gustillo, si Bombo Victoriantino ho ito. Kasama natin si Bombo Everly Rico. Magandang tanghali, sir. Magandang tanghali po at magandang tanghali rin po sa ating mga taga-subaybay. Sir Ronald, nagpasaklulo na ho itong nasa Bangko Sentral ng Pilipinas, ito hong Commission on Elections, para ho bantayan itong digital vote buying. At may paraan po ba para matrace yung mga ganitong transaksyon, sir? Well, pwede naman talaga, no, kung imo-monitor nila yung mga e-wallet accounts o yung mga online payment platforms na ginagamit ng mga tao. Pero para sa tingin ko, very matrabaho talaga siya. Kasi ibig sabihin ilang milyong Pilipino yung imo-monitor mo, 'di ba? Definitely hindi gagamit yung mga kandidato na gustong gumamit ng gusto mag-vote buying gamit yung kanilang gamit yung mga digital payment platforms. Hindi yan gagamit ng sarili nilang account, 'di ba? So meron yang may tauhan yan, gagamit ng kung kaninong account para gawin 'yon. So very tedious na task itong pagmo-monitor. But then again,
kailangan bantayan. Isang bagay ito na kailangan bantayan. Pero as to yung capacity ng COMELEC na gawin yan at capacity ng Bangko Sentral na gawin yan, tingin natin medyo mahirap. Hopefully, may kakayanan talaga silang gawin at meron silang mahuli. Pero yung i-monitor mo yung lahat ng kandidato na gagawin yan, it poses a big challenge talaga. I agree sir na talagang milyon ho itong mga butante natin at medyo may hirapan siguro ang Commission on Elections na matrace nga itong mga namimili ng botos online. So ano sir ang masasabi mo sa anong magiging mensahe mo nito sa Commission on Elections sir? Well, syempre ito isang bagay na kailangan po talagang bantayan ng COMELEC. Pero naintindihan po natin kung may kahirapan. Anyways, meron naman din talaga, kumbaga, meron namang mga pamamaraan din itong mga kandidato to. Halimbawa, kunwari, kailangan nilang bantayan yung siguro yung mga pag-Facebook Live o yung kanilang mga kampanya na halimbawa pagka nag-house to house, magpapadala ng GCash, mga ganun, magpapadala sa pamamagitan ng Maya o ng online banking accounts. Sa ganung paraan, yung mga magrereklamo, doon nila monitor. Pero yung talagang kumbaga monitoring na medyo naintindihan natin na mahihirapan sila. So siguro mas kailangan nating bantayan yung ibang pamamaraan pa ng vote buying kasi yun din naman talaga yung kumbaga yun din yung medyo mas madali kumpara sa digital vote buying kasi yung digital vote buying may resibo yan di ba? Hindi katulad nung talagang physical na bigayan ng pera ginagawa sa tagong lugar. So medyo mas mahirap pa nga actually na pag naabot mo na yung pera, medyo mas mahirap pang mahuli yun. Sir. Pag-usapan naman natin itong hacking incident na nangyayari sa ilang ahensya ng pamahalaan. At matanong ko lang na kung safe po ba itong darating na barangay at sangguniang kabataan election sa mga hacking, knowing na may mga manual at automated system na gagamitin ng sabay sa Oktubre at 30? Well, ito talaga yung ito yung bigger question pagdating doon sa recent incidents ng mga hacking sa mga government sites. Kasi at sa government systems, hindi lang sa sites Kasi paano i-ensure ng COMELEC at ng Smartmatic na hindi hack-proof yung ating magiging eleksyon. Kasi talagang merong mga may mga aligasyon na kompromiso yung mga nakaraang eleksyon. Pero hindi natin gustong magpalalim doon. Yung itong kinahaharap na eleksyon, ano yung kailangan magkaroon ng hakbangin yung Smartmatic at yung COMELEC para ma-ensure na hindi mako-compromise yung mga returns na itatransmit. Kasi sa totoo lang, wala naman talagang hack-proof system dahil ang teknolohiya nagde-develop talaga yan, nag-evolve yan in so many ways. Kaya laging may posibilidad na maaaring ma-hack. So it's up to Smartmatic and COMELEC to ensure na hindi ito mangyayari. Sir, panahon na po ba para palitan ng Commission on Election itong Smartmatic? Well, sa tingin natin kailangan ang importante kasi diyan mayroon kumbaga nakakapag-comply doon sa mga requirements yung mga provider na kinukuha ng gobyerno, be it COMELEC or any other government agencies. Ngayon, particular sa Smartmatic, sa dami ng mga aligasyon din naman na kinaharap nila, it's a good thing to revisit kung kailangan bang palitan o pwede silang i-retain, Pero syempre, we would like to go into the merits na mayroong requirement na kailangan i-fulfill and as long as na-fulfill ito ng contractor without compromise sa integrity ng pamahalaan, pwedeng magpatuloy. Pero kung mapapatunayan na meron talagang nangyaring dayaan o merong kapalpakan, dapat putulin agad-agad. Sir. So ano naman ho ang masasabi ninyo dito sa sunod-sunod na pag-hack ng mga website, portals at iba pang accounts ng mga ahensya ng gobyerno? Well, eye-opener ito, Ito yung pagpapakita na yung cybersecurity. Hindi siya kasama sa mga prioritize ng mga nakaraang administrasyon. So, kinakailangan, this is a big challenge for the
administration of President Ferdinand Bongbong Marcos na kailangan niya talagang kailangan na magkaroon ng sufficient spending, sufficient allocation and sufficient spending pagdating doon sa cybersecurity infrastructure ng pamahalaan, hindi lang ng bawat ahensya kundi ng buong pamahalaan as well. Kasi kung makikita natin, nandiyan naman yung meron namang available na technology, pero ang tanong, sapat ba yung pondo ng gobyerno? Kasi itong mga technology na to, pwede naman talaga yung mabili, pero dadaan yan doon sa proseso ng procurement, di ba? So kung dadaan doon, wala namang problema kung dumaan doon as long as mabibili ng pamahalaan, di ba? So kailangan talaga gastusan ng pamahalaan itong mga available na technology at gumastos din yung pamahalaan sa pag-develop ng mga kababayan natin para maging cybersecurity experts sila, maging cybersecurity practitioners yung mga kababayan natin. Alam nyo kasi dito sa Pilipinas, napakakonti ng cybersecurity practitioner na nagtatrabaho sa ating pamahalaan. Karamihan sa kanila nasa pribadong kumpanya o nasa abroad. Dahil din sa hindi ganun ka-competitive yung pasahod ng gobyerno sa ating mga cybersecurity experts. So, ito yung sitwasyon na kailangang tingnan ng ating pamahalaan kasi it's one thing na meron kang mga expert and it's another thing na meron tayong available technology, di ba? So parehas mong kailangan 'yan. So parehas yang kailangan gastusan ng sa susunod na budget cycle hanggang sa mga susunod pang panahon. Kasi kung hindi natin yan gagastusan ngayong 2024 budget, tingin ko may posibilidad na maulit itong mga insidenteng ito ng hacking, 'di ba? Kaya yung panawagan natin ngayon sa Senado, kailangan po dahil tapos na yung budget deliberation sa House of Representatives, sa Senado tayo mananawagan na sana po i-compel po natin yung mga ahensya ng gobyerno na magkaroon po sila ng sapat sa kanilang pangangailangan na cybersecurity infrastructure. Nung sa ganun po, kahit paano ay may laban naman ho sila kontra dun sa mga cybercriminals na gustong mag-access sa kanilang mga system. At siguro, Sir Ronald, kailangan na rin pagtuunan din ng pansin at bigyan ng focus ng gobyerno itong paglalagay ng mga kurso na nakafocus lamang dito sa cybersecurity. Tama po kayo. Kailangan po talaga magkaroon na ho ng kurso na kailangan mag-offer na ng ating mga state universities and colleges ng kursong cybersecurity. And at the same time, kailangan pong ipatupad na o kailangan gumawa na isama na ho sa curriculum ng ating basic education, yun hong digital literacy. Kasi ho, kahit po meron tayong cybersecurity course sa kolehiyo na pwede hong kunin ng mga college students, ibang bagay pa rin ho kung maalam ba ho sila sa usapin ho ng digital technology. At sa panahon ho ngayon na bata pa lamang ho, pinapahawak na natin ng gadgets, bata pa lamang nakaka-access ng internet, meron ng social media accounts, hindi ho, dapat ho, magkaroon ho ng dapat ho, alam nila kung ano yung mga risk ng paggamit sa teknolohiya, ano yung pros ng paggamit sa teknolohiya, at ano yung kanilang responsibilidad pagka sila'y gumagamit ng mga gadgets, nag-access sa internet, etc. At ano yung mga panganib? Kasi kapag hindi ho naiintindihan ito ng mga gumagamit, talaga marami hong mabibiktima sa atin. Kung tandaan ho natin, noon hong 2019, meron hong United Nations study na ang Pilipinas ho ang pinaka-digital illiterate na bansa sa buong mundo. Considering na yung bansa ho natin, tayo ho ay isa sa mga may pinakamalaking social media use sa buong mundo. Di ba? So napaka-ironic na ang taas ng social media use mo pero hindi ho digital literate yung populasyon mo. So kailangan ho, importante na yung Department of Education at yung Department of Information and Communications Technology gumawa na ho ng curriculum para ho dito sa digital literacy na ipapatupad natin mula basic education. Kasi kung plano ho ng DepEd na i-institutionalize na yung blended learning, kailangan po alam ng mga kabataan, alam ng mga estudyante kung ano yung risk na kinakaharap nila.
May katanungan rin, Sir Ronald, ang aking katanungan dito, si Bombo Ever Lirico. Bombo Ever, go ahead. Yes, Ginoong Gustilio po, bukas na po ang simula po ng campaign doon sa 19, if I'm not mistaken po, sa pag-umpisa po ng kampanya para sa local election. And talamak po itong makabagong paraan ng pagbili po ng boto, which is tinatawag po nilang digital vote buying. Sa inyo pong side, ano po yung ginagawa po ninyo as an advocate para mapigilan po itong vote buying this coming local election? And what are the possible penalties or sanctions na pwede po nilang kaharapin po, Ginoong Gustilio? Well, yung mga penalties dyan, nakapaloob naman yan sa Omnibus Election Code na talagang ipinagbabawal yung vote buying. At actually, medyo mas mahigpit nga ngayon ang COMELEC at talagang masigasig silang nagpapaalala sa mga kandidato. So sa bahagi ho ng Digital Pinoys, pinapaalalahanan ho natin yung ating mga kababayan na wag ho tayong tumanggap ng anumang forma ho ng suhol mula ho sa mga kandidato. Kasi tandaan ho natin, yung pera ginastos ho nila sa eleksyon, hanggat maaari, babawiin ho nila yan pagka sila ho ay nakaupo na. Kaya ho, iwasan ho natin na tumanggap niyan. Kasi magiging sangkot din ho tayo sa krimen kung tatanggapin din natin yan. Ngayon, kung tayo po ay makatanggap, kahit po tayo po ay tumatanggi, i-report ho natin ito sa otoridad, i-report natin sa kapulisan, i-report natin sa COMELEC, nang sa ganun ho ay magawan ho ito ng kaukulang aksyon. In the previous po ba, do you have any data kung ilan po yung naitala po natin na cases of digital vote buying po sa ating bansa? Well, so far wala tayong monitoring ng ganyan. Pero may aware tayo na may nangyayari ng ganyan dati na iba't ibang forma, pero mas talamak kasi talaga yung yung paggamit ng physical na pera kasi nga kagaya ng binabanggit ko kanina, yung digital vote buying kasi kapag ginamit mo yung e-wallet account mo, pag gumamit ka ng online banking platform, may resibo yan Kumbaga, makakatanggap ng notification yung nagpadala at yung pinadala. At ebidensya yon. So, tingin ko kung ikaw ay isang kandidato, yung ebidensya na nag-vote buying ka yung iiwasan mo So, tingin ko, bagamat may gumagawa niyan, hindi siya magiging ganun talamak na gagawin dahil lang sa resibo. Pero syempre kung gusto nilang gawin yan, talagang gagawin nila yan. And it's a challenge sa COMELEC at sa BSP paano nila i-monitor yan. Kasi marami talagang mga e-wallet accounts na in and out ang pera. Yun lang naman yung paraan para para masabi mo na kumbaga parang yun yung indicator na pwedeng nagvo-vote buying kung mayroong napakalaking halaga na lumabas in tranches, di ba? So, halimbawa, merong 1,000 padala na dumaan halimbawa sa GCash o sa Maya, papunta sa iba't ibang numero. So, medyo, medyo nakakapagtaka yun, di ba? So, ito siguro yung mga red flags na kailangan bantayan ng COMELEC at ng BSP. Alright. Your recommendation na lang po siguro, Ginoong Gustilio, para mapaigting po itong seguridad ng ating mga private at public data na kinukolekta po ng mga ahensya po ng gobyerno, sir? Well, ayun nga, kagaya nung sinasabi natin, kailangan ho talaga gastusan ng ating pamahalaan yung pagbili ho doon sa mga available na technology patungkol ho sa cybersecurity. So, itong mga antivirus software, yung mga firewall, kung ano yung mga sistema na magde-deter ho sa mga cyber attacks. So meron naman ho teknolohiyang available na ganyan, kailangan lang ho talagang bilhin ng gobyerno. So pero kasi may debate na tinanggalan ng confidential funds in DICT kaya may hirapan sila. Pero alam niyo ho sa procurement law, hindi mo naman talaga kailangan yung confidential funds para mabili yung technology na yan. Pwede mo naman talaga yung isama doon sa iyong proposed budget. Pwede mong i-charge sa MOE o kaya sa capital outlay. Nang sa ganon, depende ho kung gaano kalaki o gaano kamahal yung bibilihin mong system. Pero nang sa ganon ho, magamit mo talaga to. Medyo may katagalan lang, but then again, darating, di ba? So ito ho yung kailangan gawin ngayon ng pamahalaan. Gastusan ho ng pamahalaan, yun hong available na technology. At syempre, dapat merong continuity ng maintenance. Kasi pag hindi mo naman maintain yan, kahit pag gaano kaganda yung binili mo,
dahil nag-evolve ang technology, magiging vulnerable din siya in time. So kailangan mong bumili ng technology at kailangan mong mag-hire ng mga expert. And at the same time, yung isa nga kailangan hong gawin ng pamahalaan, lalo-lalo ho ng National Privacy Commission. Kapag ka ho mayroong breach, kinakailangan talaga ho sampahan ng kaso yung mga sangkot dito sa mga insidenteng ito. Lalo-lalo ho yung mga head of the agency na sangkot sa na-involved sa data breach. Kasi kung hindi ho natin sila kakasuhan, talaga ho hindi rin naman magpupursigi itong mga head of the agency na to na paigtingin yung kanilang cybersecurity protocols, di ho ba? And at the same time, kailangan talaga ng transparency na kapag ka nagkaroon ho ng data breach, ma-inform ho yung mga stakeholders. Halimbawa, kung sa kaso ng PhilHealth, dapat ma-inform yung mga miyembro isa-isa. Dapat lahat sila ma-inform na ikaw ay naging subject sa data breach at ganoon din yung mga empleyado na nakasama sa breach. So, ito kasi yung medyo absent recently sa mga kaso ng data breach. Kaya sana yung gobyerno maging mas transparent sila sa pagno-notify and at the same time taasan nila yung spending pagdating sa cybersecurity. With that, maraming salamat po Sir Ronald Gustilo sa pagbibigay niyo po, paglalaan ng oras para ikaw po ay aming makapanayam at mabigyang linaw nga itong ilang issue ng online vote buying, itong hacking at mga scamming incident na nangyari po sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan, sir. Wala naman po at nandito lamang po ang Digital Pinoys na nagbabantay ho sa mga issue na may kinalaman sa digital technology. Maraming salamat po. Treat yourself to Chang Nu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. 33 minutos bago mag-alauna ng hapon. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, isinusulong ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymond Yamsuan na magkaroon ng mabigat na parusa para doon sa mga establishment na tumatanggap ng mga gamit na smartphones na isinasanla bilang goods na kailangang hilingin ng proof of ownership para maiwasan ng street crimes na kinasasangkutan ng mga dinukot na kagamitan. Sa ilalim ng House Bill 7969 na inihain ni Yamsuan ang mga pawn shop o ibang establishmento na bumibili ng mga segunda manong kagamitan at telekomunikasyon tulad ng mga mobile phone ay kinakailangan ding hilingin sa nagbebenta na kumuha ng kinakailangang clearance mula sa National Telecommunication Commission o para maibenta o maisanla ang isang bagay. Dapat ding makakuha ng clearance o permit ang establishmento mula sa station commander ng Philippine National Police sa bayan o lungsod kung saan ito matatagpuan bago bilhin ng item. Ayon kay Representative Yamsuan, ang nasabing requirement ay mukhang mahirap ngunit ang mga ito ay kinakailangan upang maiwasan nga itong pagtaas ng mga krimen sa kalye na kinasasangkutan ng pagnanakaw ng mga smartphone na hindi lamang humantong sa pagkawala ng ari-arian ngunit sa pagkawala din ng buhay. Lumitaw na tumaas ang mga krimen sa kalye na may kinalaman sa pagnanakaw ng cellphone nang magsimulang tumanggap ang mga pawn shop ng mga smartphone bilang mga nakasangla. Ang panukalang batas ni Yamsuan at Camarines Sur Representative El Rey Villaferte ay naglalayong amyendahan ang Presidential Decree No. 1612 o ito anti-fencing law, maging ang probisyon na i-require ang mga establishment na maging strikto sa pagtanggap ng smartphone at iba pang telecommunication gadgets na ibinebenta o isinasanla. Anumang establishmento na mabigong makakuha ng kinakailangang clearance at patunay ng pagbili o pagmamayari bago tumanggap o bumili ng segunda manong mobile phone ay mananagot sa paglabag sa anti-fencing law at ang permiso at ang license to operate nito ay babawiin ng gobyerno.
Nagpahayag naman ng pagsuporta ang mga kongresista mula sa Visayas kay House Speaker Martin Romualdez sa harap yan ng mga pag-atake dahil sa desisyon ng House of Representatives na ilipat ang 1.23 billion pesos ni confidential funds sa ilalim ng panukalang batas o panukalang pondo para sa taong 2024. Sa isang joint statement, nagpahayag ng suporta ang 12 kongresista mula sa Cebu at ang lahat ng 3 kinatawan ng Bohol kay House Speaker Romualdez na nagpakita umano ng natatanging pamumuno at dedikasyon para mapabuti pa ang kalagayan ng mga Pilipino. Nakapirma din sa joint statement sina Cebu Province Representatives Rhea May Gulias, Edsel Galios ng 2nd District, Pablo Jan Garcia ng 3rd District, Janice Salimbangon ng 4th District, Deputy Speaker Vincent Franco Frasco, Daphne Lagun at Peter Jan Calderon. Samantala, pumirma rin sina Maria Lulipapa Cuano Owano Dizon, gayon din sina Eduardo Rama Jr., si Sunny Lagun at gayon din si Maria Cynthia Chan ng Lapu-Lapu City at Deputy Speaker Raymond Democrito Mendoza. Kasama rin sa pahayag ang mga kinatawan ng Bohol na sina Edgardo Chato ng 1st District, Maria Vanessa Omintado ng 2nd District at Christine Alexit Tutor ng 3rd District. Pinuri naman ng mga kongresista si House Speaker Romualdez sa pagsulong nito ng mga makabuluhang panukalang batas na makakatulong para sa mga Pilipino at sa ekonomiya ng ating bansa, kagaya ng Trabaho para sa Bayan Act, Regional Specialty Centers Act at One Town, One Product Act. Mahalaga rin umano ang mga naging pamumuno ni House Speaker Romualdez kaya naipasa ang House Bill No. 8980 o ang panukalang 2024 General Appropriations Bill na nakahanayan sa medium-term fiscal framework sa 8-point socio-economic agenda ng Marcos Administration at Philippine Development Plan ng taong 2028 na makakatulong naman yan para sa sama-samang pag-angat ng mga Pilipino. Kinilala naman ng Visayas na mambabatas mula sa Visayas ang pagsulong ni House Speaker Romualdez sa iba't ibang panukala na paglinang ng turismo. Gayon din ang ecotourism parks, marina hatcheries at iba pang mga lugar o sektor ng pag-unlad. Samantala, naging sentro din ang pag-atake ng Kamara matapos na ilipat nito ang confidential fund, ang iba't ibang civilian agency sa mga ahensya na ang pangunahing mandato ay magbigay ng seguridad sa ating bansa sa gitna na rin ang ginagawa ng China sa West Philippine Sea. Ginait din ng mambabatas na ang paglipat sa confidential fund ng Office of the Vice President, Department of Education, Department of Information and Communications Technology, maging ang Department of Foreign Affairs at Department of Agriculture na pinamumunuan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay para yan sa kapakanan ng ating bansa. Sinabi rin ng kongresista na walang pork barrel ang Kongreso dahil matagal na itong ipinagbawal ng Korte Suprema. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, umapila si House Committee on Human Rights Chairman Manila 6th District Representative Buenvenido Abante Jr. sa kanyang kapwa mambabatas na kumalma at magtulungan sa gitna ng umiinit na debate kaugnay ho dito sa confidential funds. Ayon sa mambabatas, napatunayan aniya base na rin sa kanyang karanasan sa Kongreso na hindi may iwasan ng hindi pagkakasundo dahil na rin sa magkasalungat na mga advokasya at madalas na naninindigan ang mga mambabatas sa kanilang mga posisyon. Subalit sa gitna ng mga matinding mga debate, dapat pa rin na magkaroon ng puwang ang committee at collegiality sa bawat isa. Ginawa ng mambabatas ang naturang pahayag matapos kondinahin ng House of Representatives ang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na pinagbantaan at ang buhay ng isang miyembro ng Makabayan Bloc at ACT Teachers Party List Representative na si Franz Castro matapos nga ang pagtutol nito sa usapin nitong confidential fund. Pumasok naman sa isang kasunduan ng International Civil Aviation Organization at Civil Aviation Authority of the Philippines upang lalo pang mapatatag ang aviation safety sa Pilipinas. Sa ilalim nga ng naturang kasunduan, tatanggap ang naturang Civil Aviation Authority of the Philippines ng mga tulong mula sa naturang international organization na magagamit sa operasyon ng mga paliparan at kabuuang aviation services sa Pilipinas. Kinabibilangan ito ng compliance sa international standard ng aviation safety
safety, kapasidad ng mga paliparan, ang mga commercial planes, environmental protection, economic aspect at iba pa. Sa naging pahayag nga ni Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Manuel Antonio Tamayo, ang naturang kasunduan ay tiyak na makakapagpabuti pa sa serbisyo na ibinibigay ng CAAP para yan sa mga kliyente nito, lalo na sa pagpapanatili ng kanilang kaligtasan at kapakanan. Sa ilalim din kasi ng naturang kasunduan, maaaring mapakinabangan at magamit ng CAAP ang mga resources at teknolohiya na ginagamit ng International Civil Aviation Organization. Dito ay ginagamit ng naturang organisasyon ang mga fully trained instructors, experts at mga aviation professional upang matiyak na magkaroon ng magandang resulta ang kanilang ibinibigay na serbisyo sa mga kliyente. Ang International Civil Aviation Organization din ay isang specialized agency ng United Nations na nabigyan ng tungkulin na linangin ang global air transport at maayos ang mga ginagamit na prinsipyo para yan sa air transportation. Samantala, inanunsyo na ng Civil Service Commission hinggil sa paparating na Career Service Examination para sa mga Foreign Service Officer na nakatakda sa January 28, 2024. Ayon sa Civil Service Commission, ang deadline ng aplikasyon para sa mga partikular sa nasabing pag-usuri ay sa October 20, 2023. Pinangangasiwaan ng CSC ang nasabing pag-usulit sa pakikipagtulungan ng Department of Foreign Affairs, Board of Foreign Service Examination at ang CSC-FSO ay gumaganap na mahalagang papel bilang paunang yugto na kilala bilang qualifying test ng 5 bahagi ng FSO examination. Layo nito na tukuyin ang mga potensyal na kandidato para ho sa papel ng FSO Class 4 at suriin ang kanilang mga kakayanan sa 4 na pangunahing lugar tulad ng verbal ability, analytical aptitude, numerical skills at managerial capabilities. Ang mga interesadong kumuha ng pag-usulit ay may opsyon na magsumite ng kanilang mga aplikasyon sa pamamagitan ng iba't ibang mga channel, kabilang ang Department of Foreign Affairs Consular Offices sa loob at labas ng Metro Manila, Philippine Embassies, Consulates at o mission sa ibang bansa o sa BSFE Secretariat na matatagpuan sa Department of Foreign Affairs Main Office dyan ho sa lungsod ng Pasay. Samantala, dumako pa tayo mga kabomba consternation sa mga karagdagang pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Ang Philippine National Police abay nagbabala po sa mga magbabayad ng permit to campaign sa mga rebelde sa pagsisimula yan ng panahon ng kampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan election simula na bukas. Kaugnay niyan may nagkalapang report si Bombo Marlene Padierno. Bombo Everly, Bombo Victor, ayan nga yung babala ng pambansang pulisya pahinggil nga dito sa mga lalabag na mga kandidato sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Lalo na bukas magsisimula na itong panahon nga ng kampanya. Pero sa iba pang mga balita ay kinasuhan na ng Department of National Defense ang 2 mga aktivistang bumaligtad at namahiya sa mga militara. Ito ay may kaugnayan pa rin sa ginawang pagbawi ng mga aktivistang sina Jed Tamano at Janila Castro sa kanilang mga sinumpaang salaysay sa kanilang kusang pagsuko sa kasundaluhan. Ayon kay National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., sinampahan nila ng kasong perjury at grave oral defamation ang 2 sa Department of Justice. Giit ni Teodoro, hindi niya hahayaang hiyain ng sino man ang mga seryoso at sagradong proseso ng gobyerno at kasundaluhan tulad na lamang ng ginawa nila Tamano at Castro. Kaugnay nito ay naniniwala naman ang kalihim na matibay ang mga kasong isinampa nila laban sa 2 sapagkat siya mismo anya ang nag-aral sa mga at marami rin silang hawak na testigo ukol dito. Kaugnay niyan, narito pa yung bahagi ng pahayag ng Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. I reviewed the case personally and I was convinced that they were lying. And I said that if we find and we are sure that there was a bona fide case, we will file the cases. We already filed them 2 weeks ago. Without media fanfare, I said we would do it and we did it. I will not allow serious processes to be used as a theater, to shame the AFP or anybody. In that sense, also I have also enjoined the AFP to strictly follow AFP procedures.
Yan yung bagay ng pahayag ng Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. At batay nga sa ating pagkatanong ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni Secretary Teodoro na sa ngayon ay nasa kustodiya ng mga magulang ng isa sa mga aktivista yung dalawang itong Senator Mano at Castro habang kasalukuyan ngang hinihintay yung magiging desisyon ng prosecution. Kaso na nagkapatulang ngayon sa kanilang mga kinasangkutang pagbawi nga ng kanilang salaysay dito nga sa umunay pagdukot sa kanila ng mga militar. Matatandaan na una lang ipinagkalat nga ng mga makakaliwang grupo na dinukot umano ng miyembro ng mga militar sina Tamano at Castro na kalaunay kusa ng mga nagsisuko sa mga otoridad dahil sa kagustuhan umano nilang kumalas sa kanilang kinaanibang underground organization. Bagay na nagkasaad din sa kanilang mga sinumpang salisay na kanila ring binawi mismo sa punong balitaang inorganisa mismo ng gobyerno na kanilang dinaluhan. Ito yung purot dulo kung bakit nagasampa ngayon ng kasong perjury at grave oral defamation ang Department of National Defense laban dito sa dalawang aktivista. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 47 minuto bago mag-alauna ng hapon. Ipinag-utos na ho ng Land Transportation Office ang pagpapabilis sa online registration para ho sa mga sasakyan kasama na ang aplikasyon para sa mga lisensya sa pagmamaneho. Ayon kay Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II, ito ay tiyak na makatutulong sa kanilang kampanya laban sa mga fixers na ilang taon na ring pinoproblema ng ahensya. Ayon kay Mendoza, tiyak na mas madali na itong gawin dahil na rin sa digitalization program ng pamahalaan at umaasang makatutugon sa labis na pagsikip ng mga pumipila sa opisina ng LTO. Nangako naman si Mendoza na tuloy-tuloy na ang digitalization campaign ng kanilang ahensya kung saan kabilang sa mga plano nilang gamitan nito ay ang online procedure para sa aplikasyon ng driver's license, transaction at maging ang buong sistema ng Land Transportation Office. Nainiwala si Mendoza na makapagbibigay ito ng mas mahusay na serbisyo sa mga kliyente ng kanilang ahensya. Sa ibang balita, tiniyak ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian na ibabalik pa rin sa pangangasiwa ng pamahalaan sa mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Ayon sa kalihim, kailangan pumasok ang pamahalaan na ang mangangasiwa sa kasalukuyang sitwasyon ng controversial na grupo dahil na rin sa lawak ng naapektuhan ng pamumuno ng nasabing organisasyon. Marami anya ang mga kabataan na pinagkaitan ng iba't ibang mga oportunidad, lalong-lalo na sa edukasyon. Maliban dito, tiniyak din ng kalihim na gugulong ang pagbibigay nila ng tulong para sa mga apektadong residente upang matiyak ang tuloy-tuloy na pag-unlad ng mga ito nang hindi na pinapakialaman pa ng naturang grupo. Sa kasalukuyan, mayroon na anyang nilikha ang national government na isang composite team na siyang mangunguna naman sa pagbabalik ng pamamahala sa naturang lugar. Kinabibilangan ito ng Department of Social Welfare and Development, kasama na ang Department of Education, ang Department of Health at gayon din sa tulong ng iba pang mga ahensya ng gobyerno. Ang naturangang team ay naatasang mangolekta ng mga baseline data ukol sa iba't ibang usapin, katulad na lamang ng kalusugan ng mga residente, literacy status, estado ng mga kabataan at mga kababaihan na nasa lugar. Oras 49 minutes bago mag-alauna ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Nakinabang na ang 58,000 ng mga Filipinos sa mga skills training na isinagawa ng International Labour Organization daan upang maiangat ang kasalayan ng mga ito. Ayon kay ILO Country Director Khalid Hassan, ang mga skills training na ito ay nasa ilalim ng Skills of Prosperity Program ng Pilipinas kung saan target nito na malinang ang kalidad ng skills ng mga manggagawang Pilipino. Kabilang na dito ang mga technical at vocational education at training ng mga ito. Mula sa nasabing bilang, inuulat ho ng naturang ahensya na mahigit 7,000 na mga Pilipino ang direktang nabinipisyuhan katulad ng mas magandang trabaho, habang 51,000 sa kanila ay hindi direktang nakinabang at karamihan ay mga kababaihan.
Samantala, matagumpay naman ang naharang ng mga tauhan ng Bureau of Immigration ang isang British national sa may Ninoy Aquino International Airport. Ang naturang foreign national ay convicted umano sa kasong may kinalaman sa child pornography sa kanyang bansa. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang pugante ay kinilalang si Anthony Collins na 42 anyos. Dumating sa bansa si Collins sakay ng isang flight mula yan sa bansang Kuwait. Paliwanag ng Commissioner na si Collins ay isang sex offender at otomatikong hindi maaaring payagan na manatili dito sa bansa sa ilalim na rin ng Philippine Immigration Act. Kaagad naman itong ibinook ng flight pabalik sa kanyang pinanggalingang lugar at dinilagay ang kanyang pangalan sa ilalim ng Bureau of Immigration Blacklist. Ayon sa National Central Bureau ng Interpol sa Maynila, si Collins ay hinatulan noong Mayo 27 noong nakaraang taon ng korte sa Manchester, England para sa pamboboso at pagkuha ng mga malaswang litrato ng 16 anyos na bata. Dahil dito ay kaagad namang inalerto ng Philippine Center for Transnational Crime ang immigration tungkol sa pagdating ni Collins dito sa bansa. Samantala, maharap sa kasong paglabag sa anti-hazing law ang 4 na persons of interest sa pagkamatay ng 25 anyos na criminology student. Ayon kay Quezon City Police District Director Police Brigadier General Red Maranan, ang dalawa ay mula sa 4 na sospek ay umaming kasama sila sa sinabing initiation rites. Ibinunyag din niya ng mga ito na 10 pang kasamahan nila sa kasama sa initiation kaya't madaragdagan pa niya ang ihahaing mga kaso. Ang biktima ay natukoy nga na si Aldrin Bravante na namatay umano sa kasagsagan ng hazing ceremony sa isang abandonadong gusali sa corner ng Santo Domingo Avenue at Calamba Street sa Quezon City noong Lunes. Samantala, sinabi ng 2 suspect na miyembros na sila ng Tau Gamma Phi Fraternity at inihag din ng mga ito na baguhan lamang ang nasawing si Bravante sa naturang fraternity. At base sa resulta ng cursory examination, napag-alamang nagtamo ng hematoma sa parehong binti at may bakas ng sunog ng sigarilyo sa kalawang dibdib at 2 kamay ang biktima. Nakatagdang isang pa naman itong mga kaso laban sa mga sospek ngayong araw para sa paglabag nga dito sa anti-hazing law. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito ay kumuha naman tayo ng mga detalye mula sa labas ng ating himpilan. Nasa linya ho nga dyan si Bombo Kelly Cordero, kaugnay ho dito sa ilang issue ng dyan ho sa National Irrigation Administration at ilang proyekto nga ng naturang ahensya na paglalaanan ng 40 billion budget nito ay layunin daw hong makatulong dito sa poverty reduction, particular na ho sa mga magsasaka. Ang balitang yan itinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Tinatayang nasa 1 milyong ektarya pa ang hindi naaabot ng irigasyon. Kaya naman naglaan ng National Irrigation Administration ng proyekto para masolusyonan ito. Ibinahagi ni Engineer Eduardo Guillen, Acting Administrator ng National Irrigation Administration, ang ilang proyektong paglalaanan ng kanilang 40 billion pesos budget. Kabilang nga rito ang National Irrigation System, Communal Irrigation System at ang isa sa tinututukan nilang proyekto na Solar Pump Irrigation System. Ayon kay Guillen, layunin nitong Solar Pump Irrigation System na abutin ang mga lugar na hirap sa irigasyon. Anya, tiyak na mararamdaman agad ng mga magsasaka ang tulong nito sa oras na ma-install ang nasabing proyekto, kung saan halos 3 buwan lang anya ang aabuti ng installation at magagamit naman sa pagtatanim ng palay at high-value crops. Binigyang diin ni Guillen na makakatulong din ito sa poverty reduction. Isa kasi raw sa pinakamahalagang requirement ng food security ay irigasyon. Ang target natin, yung mga meron tayong pang malalaking system, yung tinatawag na national irrigation at saka meron tayong communal. Pero yung mga mahirap pong maabot, dito po natin ilalagay yung mga solar pump irrigation system natin. Ang isang target ng ating Pangulo po ay yung poverty reduction, di ba? Alam po naman natin ay mga hindi naabot ng irigasyon, dito po mahirap ang buhay ng ating mga farmers. Kapag nailagay po natin ito, makakapagtanim din sila ng high-value crops. Samantala, sa usapin naman ng paghahanda sa epekto ng El Nino, hindi na kailangang mag-alala dahil magiging advantage naman daw itong proyektong solar pumps. Ani Guillen, mas maaraw, mas malakas ang produksyon ng kuryente at lalong lalakas ang water pump irrigation. Tiniyak naman ni Guillen na makakapag-produce pa rin ng pagkain kahit pa sa kalagitnaan ng El Nino.
Anya sa mga gantong klase ng proyekto, mas mapapagaan ang epekto ng El Nino. Itong pagdagdag ng budget sa atin, di napakalaking bagay kasi kung El Nino, nandyan yung ating mga solar pumps. Again, ang solar pump, ang kailangan yan, yung maaraw. So kapag maaraw, di lalong malakas yung production niya ng ating kuryente, lalong malakas yung ating water pumps, solar pump irrigations. At isa pa po, mas gusto ho ng halaman kasi yung maraming araw, mas mataas ang yield niya. Samantala, patuloy naman daw na tumitingin ang ahensya ng mga paraan para sa food security. Paalala ng administrator sa mga magsasaka, magsipag sa pagtatanim at asahan na katuwang nila ang National Irrigation Administration at Department of Agriculture. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Kumuha naman tayo ng mga balita sa ating mga probinsya. Itong si Cebu City Mayor Mike Rama tiniyak na makikipag-ugnayan ho dito sa national government at handang magbigay ng tulong sa mga Cebuanong apektado ng gera dyan ho sa Israel para makauwi na dito sa Pilipinas. Ang detalye niyan ay tinutukan ng Star FM Cebu. Nakahanda ang pamahalaang lungsod ng Cebu na magbigay ng tulong sa mga Cebuano na nasa Israel na nangangailangan ng tulong upang makabalik sa bansa. Ito ay kasunod ng nagpapatuloy na giyera sa pagitan ng Israel at ng militanteng grupong Hamas. Ipinag-utos ni Cebu City Mayor Michael Rama sa Department of Manpower Development and Placement sa pangunguna ni Engineer Maria Suzan Ardosa na makikipag-ugnayan sa mga ahensya ng pambansang pamahalaan tulad ng Department of Migrant Workers at ng Overseas Workers Welfare Administration para malaman ang sitwasyon at kalagayan sa Israel-Palestine. Sa ngayon ay wala pa naman anyang natatanggap na tawag ang Cebu City Government na humihingi ng tulong mula sa mga Cebuano o sa kanilang mga pamilya sa mga nasabing bansa. Tiniyak naman ni Rama na makikipag-ugnayan din ito sa pambansang pamahalaan upang agad na makapagbigay ng tulong at suporta ang lungsod kung kinakailangan. That's the first time being in government. We've always been both a patrician, so we can easily be a part of that. Yan ang bahagi ng pahayag ni Cebu City Mayor Michael Rama. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang presyo naman ng palay dito sa bansa, inaasahan daw po na mananatiling stable yan ngayong harvest season na. Kaugnay niyan, may nagkalapang report ang Bombo Radio Dagupan. Nananatili pa rin umanong stable ang presyon ng bigas sa merkado. Ito ay ayon kay Leonardo Montemayor, ang chairman ng Federation of Free Farmers. Gayunpaman, mahalaan niya ang bilihan ng palay sa kasalukuyan, hindi lamang ng National Food Authority, kundi maging ng mga pribadong sektor. Kung maaalala niya sa ilalim ng pangangasiwa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang dating 19 pesos na bilihan ng NFA Council sa mga farmers ng palay, ngayon ay nasa 23 pesos na. Ikinatutuwa naman anya ito ng mga magsasaka dahil kahit papaano ay makakabawi sila sa kamahalan ng production input, subalit kanilang napansin na sumasabay sa presyo ng buying price ng NFA ang private sectors na umaabot sa 24 pesos hanggang 26 pesos kada kilo. Bagamat magandang balita ito para sa mga local farmers, nagbibigay lamang ito ng kaunting pangamba sa panig ng mga mamimili kung saan maaaring umabot sa 48 pesos ang pinakamababang presyo nito kada kilo sa merkado na di hamak na mas mataas kaysa sa itinakdang price cap noon na 45 pesos per kilo. Inaasahan naman na dahil sa harvest season ngayon, hindi gaanong gagalaw ang presyuhan ng palay. Ang problema rin kasi natin ngayon ay halos wala pa rin sa aking pag-aalam, halos wala pa rin umangkat ng bigas kasi mahal pa rin po ang presyo po ng imported rice, especially sa main source po natin which is Vietnam. Ganun po, since wala pong additional supply from abroad, wala pong pressure na bumaba pa po yung presyo po ng bigas. Kaya walang pumapasok na inangkat na bigas, lalo pa kung napakamura niyan, pabor po sa ating farmers kasi hindi po magpapababa po sa presyo ng palay. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Laila Di Guzman nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities.
Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga Kabambal-Kester Nation, sa Christmas Countdown, 68 days to go, bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Giving gifts for everyone. This Christmas we share the love. We share the love. Christmas. We share the love. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Aray sa udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo, pero antes sa aton sini mga balita, yari na aton sini nga Christmas Countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. 68 dias na lang kagapaskwa na. Sa gyapon ko po ni mo Bombot siya, Mablanco, over standby. Sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita, kaga impormasyon. Check naton ang latest information diri karon. May kantanan sa sining palabuton nga barangay and sa Guriang Kabataan elections. Sa aton sining mga kabombo kay ang Iloilo City Comelec nagplastar na diri sang ining mga poster areas, no? Mga poster areas sa palibot iya sang syudad sang Iloilo, no? So by district kita sa Sinimatinyon. Sa bahin sang city proper area, ang common poster area amo ni siya ang mga lugar nga kung saan pwede makapahamtang sang mga campaign material sa mga kandidato sa pagka-barangay and sang Guniang Kabataan, no? Sa Kauswagan City proper, sa kilid sang barangay hall. Sa Legazpi de la Rama, sa covered court. Sa Liberation Panay, sa basketball court, kag Liberation Road. Sa Mabulo Delgado, outside or sa gwa sa barangay hall. Sa Magsaysay, sa may gwa sang barangay hall. Sa Maria Clara, gwa man sang barangay hall. Monica Blumentritt, outside barangay hall. Muelle Lune, outside barangay hall. Sa barangay Nunoy, outside Tanod Outpost. Sa Ortiz, sa Guaman sang barangay hall. Sa barangay Osmeña City proper, along the road. President Rojas, outside barangay hall. Rima Rizal, basketball court.
Rizal Estanzuela Basketball Court, Rizal Ibarra Basketball Court. Sa Rizal Palapala 1 sa covered court, sa Rizal Palapala 2 covered court, Rojas Village along De Leon Street, Sampaguita City Proper covered court, San Agustin sa basketball court, San Felix basketball court man, San Jose City Proper, First Alley sa aton sining mga kabombo along sang San Jose Street, Santo Rosario Duran covered court, Tansa Esperanza beside Barangay Hall, Tansa Timawa 1, Tubang Barangay Hall sa Tansa Timawa Tansa 2 covered court, Veterans Village covered court, Villa Anita outside Barangay Hall, Yulo Arroyo front Barangay Hall, Zamora Miliesa sa Barangay All-Purpose Gym. Kalabanan sina diri sa aton sini makabombo nga gindesignate amo iya ang sabahin karon sang kung hindi sagwa sa barangay hall sa mga covered court, no? Magluwas lang iban sini may mga nagakaigo gid sini iyang lugar just like abi sa Quezon or sa San Jose Arevalo, Corner Crispino Avenue, Crispino Milocoton Avenue, kag Rizal Street facing Arevalo Plaza. Sa Santa Cruz sa left side sang entrance sang Palmares Subdivision facing Bonifacio Street, no? May mga kasubong sina, no? Ang mga tagsa ka kandidato I do believe nga mayara sang ginauyatan sini iyang copy, no? Sa kundiin lang pwede nga makapahamtang sang ila sini iyang mga campaign na materials. Magluwasin na dira ti makabig ina nga illegal kag hindi pwede, no? And sa mga past experiences naton basta hindi gani common poster area ginabaklas ina sang City Comelec, no? Kay kabahin ina iya sang ila sini nga trabaho during election period. Pero sa aton sini mga kabombo, may reminder pagidri ang Comelec nga kung sino pa dira ang may mga tuyo nga protestahan o mag-file sang complaint batok sa isa ka kandidato, nagakadapat nga sa mas labing madaling panahon i-file na ini. I-check na bala ang follow-up report ni Bombo Ronel Brabanzo. No? May kang tanan sa sining statement diri karon from Comelec, no? Nga gilayon ipasa ang mga petisyon or mga reklamo batok sa mga kandidato bago pa man magsugod ang eleksyon. Bombo Ronel sa report, please come in. Alright, standby dahil lang ma-redial kita sa kay Bombo Ronel para mas maayo ang iya sining sulod diri karon sa aton sining pangalagad mga kabombo. Sa mga kandidato nga wala iya sang kopya, way sa may nahuhiran sining kopya, ti pwede nyo man inamalantaw sa Facebook page sa sang Bombo Radio ining mga designated common poster areas. Sa aton sini karon nga matag palamati para nga hindi manugon or hindi mabutang sa wais ang kapuslanan inyo sini mga campaign materials, ti nagakadapat nga magsunod kamo sa mga common poster areas para iya nga hindi pag baklason ina sang Comelec man, no? Kay ang rason sa pagbaklas wala nagasunod sa common poster area kag later on sa aton sini makabombo, no, may ara pagid sang mga nagakaigo bilang nga size banwa sang inyo sini nga mga posters, no, nagakadapat nga magsunod man dira ang tagsa sini ka kandidato kay kun maglapas ini sila sa aton sini makuturan ti definitely baklason man ina sang Iloilo City Comelec. Standby, Philippine Standard Time, just minutos na or 11 minutos na nakaligad sa takna sining alauna diri sa palatuntunan na Bombo Anay Soto. Balikan ta ang linya ni Bombo Ronel. Now, please come back. Nagpanugyan ang Commission on Election Region 6 nga gilayon ipasa ang mga reklamo batok sa mga kandidato nga nagalapas sang layi
pamaagi sa pag-file sang petisyon para man nga resolba inigila yun. No? Naginyo man ang COMELEC nga kung may matukiban nga mga residente nga malahan bobotsam no nga ginihimo sang mga kandidato gingalayon nga ipalinton sa ila para man maimbestigahan kag mapasakaan sang nagkakaangot nga administratibo nga kaso batok sa ginareklamo nga kandidato. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay COMELEC Region 6 Regional Director Attorney Dennis Osan, iya ginsaysay nga mas dako ang tsansa nga matagan igtilupangod ang petisyon kung mapasa ini umpisa subong kapinpanga 12 na lang kaadlaw pagbuo ang eleksyon. Sa dugang Balangay Italia aton pamatian si Attorney Dennis Osan, Regional Director sa COMELEC Region 6. What is very notable here is this. The Commission is trying its best to resolve as many or tanan ma-file a petition for disqualification or to deny due course or cancellation of candidacy or even signs, no? Petition to declare a candidate as licensed candidate na ma-resolver sa komisyon antes ang atong election sa October 30. Precisely the reason why nagaguluwa na ni desisyon na yan. So, amo na siya kadasig. No? Amo na siya kadasig sa mga ginawa sa atong komisyon. So, pera man nagwa, ginadismiss man yung petisyon. So, amo na nang daw medyo ng prosper ang petisyon. Well, no, again, no, ang aton campaign period ginatala na sa nga magasugod sa October 19 up to October 28, no? Amo pa lang na ang simple nga kung sabihin ng aton mga kandidato pwede no kag legal nga magkampanya. Before sila gina-consider naton na premature campaigning nila kag suno sa atong section 80 sa aton Omnibus Election Code na hindi pwede pagkahimuon. Kag again, no, just like any other instances of violation of election laws, it partakes of two nature. One, criminal, an election offense for premature campaign can be filed against them, and the electoral aspect which partakes the nature of an administrative case of a petition for disqualification na makadid man sang ila, no, sang ilang disqualification sa now without you asking for it, so I just share the number of cases so far we have taken out of that were submitted to the office. In so far as premature campaign is concerned, there were already 51 cases filed diriya sa atong riyon, no? Either sa regional office, sa provincial office, sa city o man sa munisipyo, no? That is not including sa mga cases nga direkta gin-file sa task force nato, no, to the hotline na kung sabihin ang mga kandidato ginpadala naman sa mga show cause order kag ginpasabat na. Anytime na makita naman naton na resolver na sa komisyon na file na sa kaso for disqualification in that case. Sa aton man yang sa aton ba as of yesterday sa aton patigayon man sa aton nga gun ban, just want to share this information that so far as this region is concerned, we have already arrested or apprehended 77 persons since the start of the election period last August 28, no? Amo na sila kadamo kag ang sa aton na, no, nga sa kontrabigay naton sa aton baling kontrabigay, meaning sa pag-enforce naton sang layi batok sa vote buying. So far, as of yesterday, we have already received 11 complaints now for vote buying, and we have accordingly forwarded this to the Law Department of the Commission in Manila for processing. Okay, piso na sa aton standing resolution, kanan nga ini, pagbato natin forward dito. Also, for possible filing disqualification cases and criminal. Inyo nabatian ang panaysayon ni Attorney Dennis Osan, Regional Director sa COMELEC Region 6. No? Bumbutsam, ugot man nga igapatuman sa COMELEC ang pagsekyar sang sakto nga pagpangampanya sa mga kandidato nga magapasakop sa barangay and sangguniang kabataan election. Ang opisyal nga pagpangampanya, no, klaro natin sa atong tagpalamati nga mag-uumpisa buwas October 19
to 28. Bumbutsam kapin pa nga damo ang kaso sa premature campaigning sandig sa Omnibus Election Code Section 80. Ini ang nagapanaysayon nga ginaprohibit o kung ginadumilian ang mga kandidato nga mag-engage sa pagpangampanya kag partisipar sa mga aktibidad may kaangtanan sa eleksyon kapin pa kung wala pa ang opisyal nga election campaign. May bulaan nga as of the present time sambit man kagina ni Attorney Osan, may 51 ka mga kaso sa reyon nga gin-file batok sa mga kandidato nga nagalapas ang premature campaigning. Umpisa ini sa August 8, 28 hasta subong mga inadlaw Bumbutsang may na-record nga 77 ka mga naaresto nga naglapas naman sa gun ban nga ginpatuman sa Comelec sa Bugos nga reyon. Sabay naman sa paglapas sang pagkampanya nga gagamit sang vote buying nga Bumbutsang may 11 o 11 ka mga kaso nga na-record sa reyon kay kini ang ginpasa na sa National Comelec sa Manila para man maimbestigahan kag malapatan sang nakaangot nga penalidad kag iga-impose nga sang Comelec Bumbutsang. Ang tanang ginasambit nga paglapas ang may dako nga posibilidad sa disqualification case nga pagatubangon sa mga involvado sa mga kaso or kon sa kandidato Bumbutsang. Alright. May bulan Bumbutsang nga ginkansila sang Commission on Election sa Second Division ang Certificate of Candidacy o COC sa isang kandidato sang pagkasagot ng kabataan sa Barangay Malagit, Kalingog Bumbutsang sa resolution sang poll body sa Comelec saad nga ang kandidato pagalapas sa material misrepresentation Bumbutsang. Sige. Ini si Bombo Ronel Valencia Brabancio para sa the number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Ronel sa imo sining follow-up report. So kung gusto mo nga mag-prosper ang imo sining kandidatura, baw magsunod gid sa mga pagsunundan sang Comelec kay kung maglapas ka dira, dako ang tsansa sinini mo banwa nga mapurnada inang handom mo nga ginapapilian sining posisyon. 10:08 minutos na nakaligad sa tak na kalawna balita ni Bombo Jomar Villa. Ginauyatan karon sa Bombo Radio Iloilo ang isa ka close circuit television footage nga kung sa diin ulihi nga nakita ining si alias sa Motmot Suprepensya kag may nagaangka sa iya sining tricycle. Sa aton sining mga kabombo ginapatian karon sang kapulisan nga posible amo adtong tawo nga may kahilabtanan sa iya sining kamatayon. Latest investigations sa Napas PNP balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo
temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 15 to 21, 2023. Ang binhi band liwat nga nagapang-agda sa inyo, agud updan sila sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock show sa sininga weekend sa Concert at the Plaza, Rocking Your Way sa Oktubre 21, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mags kag iban pa ang iga-paraffle para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Oktubre 22, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang simple nga paghusay isang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay isang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay isang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi,
nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kun ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan. 26 minutos na nakaligad sa takna siningilaw na balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby no kay check naton ang latest diri sa sining investigasyon sa lapas sa PNP may kantanan sa nasapwan nga tricycle driver kagapon sining adlaw nga wala na sang kabuhi sa may barangay Banuyaw sa distrito iya sang Lapas nga kon sa diin namulit sang dugo ang iya sining nawong kag ang pilas sandig sa kapulisan mayara sang pilas sa agtang tugas sang pagkalampo sa matigas sining bagay kag na deform pagani ang iya sining iyang nawong. Now ang latest diri Banwa no may ginauyatan ang Bombo Radio Iloilo nga footage no kuha sa closed circuit television ang ulihi nga paglabay sa tricycle driver nga may backride ini siya pasahero nga yara sa likod mismo sang tricycle driver no kuti ko magaba ka tricycle ang pasahero sila duwa sa tubang may duwa pagin sa likod no pero kung nagahambal ikaw nga backrider ara lang yan sa likod sang driver mismo. So amo ini karon ang isa sa mga ginatutukan sang Lapas PNP nga posible makabulig sa investigasyon sa kamatayon or pagpatay sa nasambit sini nga biktima. Si Momo Jom Marvilla may follow-up report. Jom, sa report na please come in. Ginalantaw sang Lapas PNP Station nga personal nga kakig ang ginalantaw rason sa pagpatay sining tricycle driver sa baybahin sang Barangay Banuyaw, distrito sang Lapas. Matandaan nga ang biktima ang ginkilala kay Ronnie Sufficiencia at 37 anyos kag pumuluyo sa Barangay MacArthur nasambit yang distrito. So no kay Police Lieutenant Greg Matutino nagagwa diri man sa ila sining ginapatikayon kag sa initial diri nga investigation pambutsam nga hindi kuno magnubo sa duha ka personalidad ang nag-commit no sang sining krimen agud nga matikayon nga mapatay ining biktima. Kay base sa ila sining information kay kun ng tawon ta kun isa lang kuno ka tawo ni ang mag-execute abi sa sining biktima so medyo maburbod lang kami medyo dako ni ang iya sining panglawason so may posibilidad nga masubra sa isa no ang naghimo sini kag base man to sa ila sining pagpangsisa man sa lugar mismo kung sa linti na tabuan ining pag commit no sa krimen diri sa sining mga suspetsado. Dugang padre sa natunggan ongoing man ang ila sining pag-trace up diri karon sa sining closed circuit television agud nga ti makabulig pagidugang sa ila sining ginapatikayon nga investigation as to the suspect man diri karon bumbulsam sa motibo no sa pagid nila gid ma-mention kung ano gito ang tulid nga rason pero ang ginalantaw nga posible nga may kaakig ang suspect nga tuyo gid sa patyon kay kon ng taon ang basihan man ang pilas nga nangkon sining nasambit diri nga biktima. May mga pila naman sila kana secure nga closed circuit television pero hindi pagid nila diri ma-divulge man bubud sa bagod sa ongoing pakaron nga ginapatigayon nga investigation sang Lapas PNP station. Kagadugang padrisal na tunggan at nag-coordinate naman sila diri sa pamilya as to the information kung balati may mga dugang diri nga information
nga ma-provide man ang pamilya nga posible man nila maangot-angot sa sining nga nasambit karon niya nga sining insidente no kagati kon tilatawon naton medyo medyo maburon-buron pagawa ang ining investigation sa pulis as to the suspect kay bisto sa pagkusisa way man sang do nakabais ining biktima prior sina prote sa mga siniman may mga report man nga nabaton nga do may ara na sa alantaw nga ti mga nagabantay sa sining nasambit karon nga tricycle driver bumbutsam sa aton siniga kabombo dugang pasang natungdan tinag-ayo man isa kun basi may mga witness kay abi sa information kagahon inisa natabo no posible nga ti basi may nakakita kay tikon na tawon ta sa lugar ito nga ti malayo-layo giman sa mga pamanay pero tama ka visible kon butanta kon malayo abi ang tawo so posible nga makita gid ang pag-execute sini sa una nga ginapa siguro man sa napas PNP nga i-secure man ang seguridad kon niara mga sa witness nga mag-surface sa ila sini karon nga talatapan diri karon bubutsam ipabati tablanay si Police Lieutenant Craig Matutino sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Sa subong sir ang aton nga pansang case ongoing pa aton nga follow up investigation para sa nga ma-identify ang suspect. Okay, piragid ka bilog ang ginanantaw tang suspect sir. Ang mga suspect is duwa ka tawo. Nakadihon kita duwa ka tawo sir. Tungod sa isa sa may tanaw tabla sa crime scene hindi lang ni pwedeng mahimo sang isa ka tawo kundi posible duha ka tawo kay hindi manila ni Masya si ang aton nga biktima kay dako tapos ang na naton nga before sina duha ka bilog iya pasiro nga nagsakay siya tricycle. Paano kita nakadihon duwa sir may ginawatan kitang CCTV or witness? Ang mga impormasyon naghalin na sa mga tawo nga aton nga pangkuhaan sang sang impormasyon nga nakakita prior sina tapos ang aton nga footage nga nakuha may ara nga duwa F0. Kilala yan ni sir? Subong ba nato na wala pa kung tanawon kung ako mag-i-analisar may posibilidad na kilala yan okay. Ano ginanantaw sa posible nga motibo sir? Magtanaw nga kung nga posible nga motibo sa ginatanaw ko personal ni motibo mula na ang ginakuan ko pa nga dapat matungkad kung ano gid ang kakigya sa biktima. Do personal nga nga kakigid? Muna ako ni consider niya motibo. Apon personal sir ang mga rason sa pautang sini nga obra? Hindi naman gida ko ang ilang mga transaksyon. Ako na gani nga ongoing sa aton kuan para nga ma-contribute ang madalom nga rason di basta magamon may isa gid nga madalom nga rason nga naglabot sa mo nga kuan nga insidente. Ang duwa ka ginalantaw person of interest na ni sir no? Oo. Duwa ka laki ni. Lalaki. Pero na-identify na ni sir, may pangalan na mo na negative pa, ongoing pa nga po nga pan. Nga follow-up nga investigation. Sa CCTV, sir, kamusta? Mo pa lang ni, way pa ang ako nga follow-up investigator, but then, ang isang lang nga footage na nakuha, amuning pag-agi sang tricycle nga may pasayero sa nga duwa. Hindi nag-agi, sir? Hindi ko pag-ikuan, i-board sige ginakuan ko pa sang ako ng sigador. Kung sabihin nga kuan tiga-track pa kami sa iya nga mga alagyan. Okay, pero that time, mga gid oras by the way, sir, natabo ni sir? Dito, gid ma-determine kung ano oras ni natabo. But then ang discovery niya is 10:30. 10 So,
it means nga posibilidad na madira na sa 9 or past 9 lang ni natabo kay kung panahon ta. Daw bago lang ni natabo pag-discover. Si Police Lieutenant Greg Matutino, kag subaw man nga aga mabutsam no naka-secured kita diri karon sang kuha sa closed circuit television o kon CCTV nga gina-provide man diri sang aton sini karon nga pasiligano nga informant kag based diri no sa kuha sa closed circuit television adre ni siya dapit sa may zone 3 sakop na sang barangay Tikod sa nasambit man niya nga distrito pero ang zone 3 sa may Tikod ni sa lapit na siya di sa may Baldosa adri dapit bala sa may Taytay di sa may Baldosa bumutsam kun halin ka di bis may Dalom adri sa may intersection bas may Baldosa pagtaklad mo paglapa mo sa Taytay may bangga na dapat tuo mo pasulod simentado man ang dalan so dra nakita ang sulod sining tricycle driver ang oras base diri sa closed circuit television alas 7:17 sang aga bumutsam ko sa dente antes ini nga nasapuan ang way na sa kabuhi dito sa may bahin sa barangay Banuyaw kay ang ining bahin sa Tikod sa may zone 3 may lapos ini siya dito sa may bahin na pahinaktakan bla pwede gilid to sila kalibot lapos dito sa may Banuyaw ko sa ni siya nasapuan so amo ni ang nagasulod man diri information base diri sa aton nga nakuha diri bubutsam nga ang ining nakuha diri sa CCTV duha ka lalaki ang nakita diri kung sa diente ang isa diri sa may back ride sa may likod mismo sa tricycle driver nagapungko tapos ang isa sa may atubang pero kung nagtawon ta medyo blur ading sa tubang kung bala ano to ang panapton to sa lalaki ang makita lang diri sa naka back ride kay nakasuksok no sa ka jacket nga ako di ko man sana color green tapos doon nakamaong dilargo tapos naka-chinilas sa itsura medyo malayo-layo do di gawa kag medyo siguro mabrobodlay sa panglawas so nati do may estimate medyo may kataason ang ining lalaki kay kun gapungko sa likod kaysa ando nagaduko pa bumutsam tapos ang TLC nendo nagaduot na sa simento kung magsakay sa back ride it means may kataason pero Joms ang tricycle driver ni Bla amo ning bayo niya kagapon sa nasapuan siya navy blue to bayo yan mo bumutsam tikon basihan naton diri no sa closed circuit television although nga medyo malayo-layo may possibility nga sim sa gyapon no kay ako nung taon ta naka-short man sa diho nga stripe kita on stripe siya nga short tapos doon nag-post na rin video doon nag-post pa rin sa bubutsam no kung makita mo diri ang sa likod way na pasahero sa may tubang lang gid nga plungkuan yes diri sa tapos ang oras Jom alas 7:17 sang aga ni o medyo masakit-sakit ng butlak ni haring adlaw ti Butsilingon mga dira-dira guro sa lapit alas 8 sa gin patay abi ang balon na nagidlang mga amo sila nga mga inuras ti sanag na nakatama amo gani masanag na akon kita dire maglantaw pero sa area although nga masanag pero do posible kung may witness kay kalayo abi halin sa may sa may coastal road sa may main road dili bumutsam kag by the way daw na notice man naton nga do may sunod pagid nga motor amo na kuno ang gagawa pa ito ng istorya nga may motor pagid kuno nga nag-abato sa lugar sa di natabuan ng insidente so dire sa may kuha sa closed circuit television may sunod man nga motor siguro ang distance ni dire sa kuha sa CCTV do mga 3 to 5 meters na ning kalayon nga nakasuksok na sang helmet puti nga t-shirt tapos doon naka-dilargo man maong or slacks na hindi lang gid ma-certain kag ang motor sini do Kawasaki Badga Choraya
diri Bubutsam nga kung nagtaon ta posible kasi kung nagupod man basi kung back up man abi no kung ano da ang nangin ano man senaryo di karon sa sining natabo. Pero based diri sa aton sa nga nabaton man nga report naghalin ni kuno ang sakay ang pasahero yan diri sa may Lapas Plaza. Based this information kag dito sila abi nagdiretso to sa may Sontre to sa may Tikod. Bubutsam tikon halin ka sa may Lapas Plaza. Kung diri sila maagi sa may Baldosa medyo malayo-layo na kaya mo na kunong gagwadri nga information nga diri sila pa nag-agi sa may Baldosa kung gusto mo mamalapit pwede ka nag-agi di sa may Tikod mo di sa may Taytay sa may Gorebla. Tapos na dito kung dito sila gimam diretso sa Banoya pero natabo naglibot pa sila diri halin sa may Lapas Plaza agyan nila niti diri sa may Baldosa crossing nagranha lapos na to sa may Taytay abi sa may Baldosa pag dito sila nagliko patuo diretso dito na sa may Hinaktakan pabalik hasta naglapos na sila diri sa may floodway Bubutsam kung sa dito na nga na sakwan ining biktima nga way na sa kabuhi tapos ang tricycle sini nagaatubang na pagwa do siya pabalik na Bubutsam ang ining tricycle sa nasambit diri nga biktima. So kung maano niya no kung basi kung amo man nila ang ginahuidan man sa pulis at least nga kung mapaano nila mapakita man to sa mga kikilala bla kag basi makabulig man sila identify bisan sa panglawason lang no kay kung kilala mo isa ka tabo bisan tabunan tang ulo ya kung sa panglawason niya ma-identify mo makilala mo gid Bubutsam mo. Ang ining individual ina kung amo man na ang ginaalantaw man diri karon sa aton sining otoridad sa pagsunod sa sining nasambit karon nga kaso. All right. Kini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report, no? Ti kabay pang makabulig man ining closed circuit television sa paghulag karon kag pagprosper sa investigasyon sa Lapas PNP, no? Kag mahusisaan kung sino ining mga personalidad nga ulihin nakita upod ang driver antes pa man nga matukiman ang isin nga bangkay sa may barangay Banuyaw, distrito sa Lapas. 43 minutos na kaligad sa takna sining alauna pagbalikta local public transport route plan sa masunod pa kuno nga tuig ipatuman. Kagiban pa sining mga balita kag impormasyon diri sa Bumbuanay sa Udto balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer.
Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bakterya nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards. 50 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa gihapon komponimo si Bombo Chama Blanco Hover halin sa bulan sang katapusan sa Oktubre nag-idog sa Nobyembre this time sa masunod na lang kuno nga tuig ginatumod naton ang pagpatuman sang local public transport and route plan ngayhan ng markings na to sang nagligad no. All set naman ang enhanced local public transport route plan. Tinga sa sunod tuig pagini patumanaw. Anong plastada? Si Bombo Angel Tan may follow-up report kung nga next year pa ipatuman ang nasambit sining LPTRP. Jel, sa report na please come in. Bombo Cham, ginalantaw ni Iloilo City Mayor Jerry Trianyas na ipatuman ang local public transport route plan diri sa masyudad sang Iloilo sa masunod nga tuig, exactly January 2. Sa interview sang Bombo Radio kay Mayor Jerry Trianyas, iyan yung pahayag na kung hindi makahatag sang provisional authority sa mga traditional jeepneys, very feasible gid Bombo Cham nga mapatuman ining plano for the next year. Madumduman pa sa mga kabombo naton nga miara provisional authority para sa mga jeepneys o kung mga traditional jeepneys na nila Bombo Cham naging grant ang national government. Suno kay Mayor Jerry Trianyas kung ipatuman sa subong ang local public transport route plan, duwala man sang kinalain sa mga biyahe diri sa palibot sang mga o kung biyahe diri sa palibot sang siyudad sang Iloilo, kay di na exist pa ang mga jeepney o kung mga traditional jeepney bala Bombo Cham, tilo kumbaga sin lang sa kung ano ang hulag subong sang mga salakyan. Kag ang patag diri sang alkalde sa subong sige-sige ang preparasyon nga ginaobra sang Iloilo City Government agud nga ti once abi ready na for implementation ining LTTRP, handa na ang tanan just like abi ining ginaobra nga mga markings para sa loading and unloading. Kag ang problema pag ito Bombo Cham ang ginaduso abi nga retraining o training accreditation sa bahin sang mga drivers sang mga modernized jeepney sa mga kabombo naton. Yari atong pamatlian bala Bombo Cham ang nanging pahayag ni Mayor Jerry Trianyas sang aton na interview. Mapatuman ta na dahil subong, no? But unfortunately may mga provisional authority nga issue ang LTFRB sa mga traditional nga jeepney. So magsiling kita patuman, amo man ni Japon ng sitwasyon. So yes, we have a timeline. This January 2. So by January 2 ay naging subong ubos na tanan nga provisional authority. But in the meantime, we are preparing. Bala mo may mga signage pa na, may butang pata sa dalan. Kita nyo ganin, may mga markings pa kita. Ato na ang kung makantuan nyo ba, tanawan nyo da ang mga markings na sa dalan, kita na obra. Para sa na. Well, yes. But gina-target na ni naton. I met already with different cooperatives including Jack Conlo and Garbanzo, who will be replacing Jack sa traffic. Kaya butang ko na lang si Jack sa public safety. And may mga plano man siya sa iya. So, Colonel Garbanzos will be taking over sa traffic. Wait, takabalo ko na itong pang-obra nila sa Manila. Amo na ganing puli na ko di. Ay, nanoto na pang-obra nila. Amo na ang gen-suspend. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Trianyas. Ang last nga part bala sa iyang statement regarding dito sa isa sa mga lagko ng official bala sa LTFRB nga tigin suspend recently lamang bangod sa anomalya nga tihambal ganit sa alkalde. Amo na lang yung rason nga wala na to siya nagtindan sa Manila
kay amo na duwala siya bala sang directed nga abi information about sa ginapasuni abi nga 5 million pesos kuno Bombo Cham nga ginbayad para sa kuna ining mga bag-o nga ruta bala sang local public transport route plan sa mga kabombo naton. Okay. Sige. And so far Bombo Cham i-update lang diri sa bahin sang eleksyon sang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative subong gid lamang nga hapon hasta gid lamang alas 3 ang boto o kun ang pagboto sang mga regular employees, mga miyembro sang co-op kaga around abi subong gid lamang nga mga 1:30 ang no-check nila nga numbers sang mga nag-vote is around pagid lamang 150 plus ka mga miyembro sang co-op kag di nagapanawagan ini sila sa ibang tabi nga mga miyembro nga magaboto na before abi magtakop ang votation kay ti ginalaga sila din initial Bombo Cham ang 600 ka vote para nga ti ma-account abi nga ara sa majority o kun ang vote bala nila mangin legitimo ini Bombo Cham. Sige, all right. Ini si Bombo Angel Tichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. So January 2, 2024 amo na kuno pagpatuman sang enhanced local public transport route plan. Kay may mga provisional authority pa kuno sa karon sa aton sini nga mga kabombo nga nag-exister but paglabot sa January 2 ti matakop na ina no kag butsilingon ti ang makita tada lang ni sa aton sini nga mga mayor nga dalanon nga nagabiyahe amo iyang mga modernized jeepney no so amo na bala ining ginatawag sini nga pag phase out sa mga traditional jeepney tiyang pamangkot pag isinadri matigayon bala ining ayhan sa aton sini nga mga kabumbo kay isa naton sini ka problema no nga kulang pa sa gyapon ang unit sa mga modernized jeepney o kunining mga minibus. O sanon lang to gani kagapon tulo temprano ko gawa puli. Alas 6 pa lang yan, alas 6 pasado pa lang. Why ka na sa may makita iyang modernized jeepney damo-damo sa mga nagahululat sini nga mga pasahero diri sa may area sang diri sa areas tubang naton mo kaning dala na day Bombo Chris Rizal area de pakanto dito sa may urunhan pa sa may Maria Clara kalabanan sini mga estudyante sang isa ka universidad Dios likod yan plastada man mga alas 6:30 pa lang ay nasang may nagabiyahe diba siguro kung medyo na delay lang sa pagbalik ang mga modernized jeepney o kung ang iban sini basi kung mga alas 5 pa lang bala likaw man sa traffic kasi kung grahe na sila iya sa aton sini mga kabumbo diba si mapropinot ang implementasyon sang LPTRP kung kulang sa gyapon ang mga unit sining mga minibus kagado halang puntong payag sang alkalde tao hambalya ibulos ko na si Garbanzos referring to Executive Assistant for Community Affairs kag retired Police Colonel Oldarico Garbanzos nga mag-handle sang Traffic Division no kay si Jack kuno ibutangin na lang sa Public Safety pero nagsugpon pag ang mayor ta siling niya pero do may mga plano pag nga iban si Jack anong plano ni Sir Jack nga iban pag man anong plastada anong palabuton sining mga movement dira sa may city government particularmente sa Public Safety Transportation Management Office sa aton sini karon iya nga mga kabombo anyway bantayan naton ina no driban sa aton sini paday nga pagapalayag sa bumuanay sa udto kag sa iban sini Manus and Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco, vergabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in ang kantrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Magbabalik ang event na malaki ang tulong sa panahon na may iba't ibang pangangailangan ng dugo. Tugong Bombo 2023. Tugong Bombo! Sa November 18, ngayong taon, simultaneously in 24 key cities nationwide. Pwede kayong makatulong sa pamamagitan ng pag-donate ng dugo para sa nangangailangan. Nananawagan kami sa mga individual at mga organisasyon na magpalista na sa pinakamalapit na Bombo Radio o Star FM station. Tugong Bombo 2023. Tugong Bombo! Mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. At ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 15 to 21, 2023. Ang binhi band liwat nga nagapang-agda sa inyo, agud updan sila sa 2 ka oras kag 30 minutos nga rock show sa Sininga Weekend sa Concert at the Plaza, Rocking Your Way sa Oktubre 21, Sabado, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffle para sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Oktubre 22, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Vote 2023. Abangan ang coverage ng Bombo Radio at Star FM sa Oktubre 30. Ang pagpili ng mga bagong opisyal sa barangay at sangguniang kabataan. The Vote 2023. Ito ay isang serbisyo publiko mula sa inyong #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines at ng Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated. Basta Radio Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok.
Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer kun 4 ka oras lamang sa isa ka adlawng. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program on a beautiful, beautiful Wednesday afternoon. Mapaang na ang ating panahon sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Yes, mga kabombo, be ready to share the love and those gifts. Kumusta na? 68 days to go before Christmas.
Good afternoon sa liwat. And again, ang akong gid nga pagpasalamat sa inyo dira. Kasi may mga nagamulumarites pada stop anay. Ma-enjoy na kita sa mga istorya diri sa KLP. Gani nga ready na kamo dira. Pakatawhay anay sa sini nga mga tinion. I just hope nga doka okay lang gid sa inyo nga morning and looking forward to a great afternoon. Syempre, sa siniya nga mga inoras, relax kita. Chill lang. Kung ang mga young pa. Because magapamati kita sa mga matahom nga mga istorya diri sa kahapon lamang program. Ganigida pasalamatan tang ato nga mga letter senders. Kag kamo man dira. Sa ato nga mga future nga mga contributors. Waiting lang ko ha sa inyo nga mga istorya. Gani nga paki-email na lang ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo. Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome na mga kabombo. Manotice nyo gusto nga akong esko. Anyway, pero pasensyahin nyo lang anay. Soon, ma-okay na siya. But anyway, sa nga hapon na rin ang atong nga bahanan para sa inyo. And this is from Dante Beriong from the Bombo Music Festival, Kabuhi. Sang Kabuhi ko. Good afternoon. Sa kada adlaw nga ikaw ako na madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugo. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon tagipusoon. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko.
Dante Beriong para sa inyo, kabuhi isang kabuhi ko. Good afternoon again, and let's all be settled. Mag-uumpisa na ako basa sa ating makasaysayan. Umpisahan tayo with this story coming from Tessie Sanggimara. Salamat sa mga pictures. Tessie, ay mga gin apideri sa amon. My ever dearest, Inday Regine. Sa wala pa ako nakasugod sa akon nga kasaysayan, pahanuguti ako sa pagtamyaw sa imo sang maayong hapon kag sa imo nga tagpalamati sa kahanginan. Inday Regine, suguran ko nang ang pagsulat sa akon nga kasaysayan. Umpisahan ko ang akon nga istorya sang pagpamana ko sa isa ka driver sa isa ka bag-o nga kargahan sang bloke sang ice nga halin sa isa ka ice plant. Ginpakasal kami sa Mayor, 1981. Sa pag-upod namon, dito ko na ibalaan nga madamo siya bisyo, inom, sigarilyo, kag masyado pa kaimon. Nagbusong ako kag nagbata sang isa ka lalaki, 1982. Abi mo, Inday, hindi pa yan normal ako magbata, kay CS pa, kay hindi magwa sa puwerta ko. February 3, 1983. Nagpauli kami sa uma, kay diri ang pangabuhian namon. Panguma, panguling. 1984, nagbata ako, isa pagid ka lalaki. Sa ikaduha ko nga bata, jutayan lang ako mapatay. Ginsakitan ako alas 9 sang gabi, gintinguhaan ko nga pagwaon, kag ginaalalayan sang paltera, pero hindi ginakon kaya. Ginbuligan sang midwife nga madala sa hospital, dira sa syudad sang Iloilo. Abi mo, Inday, ginlimit sang doktor. Tunga na lang kuno sa oras, kag mapatay na kami nga duha sang ako nga bata. Isugpon ko sa pagbagyo undang, ang edad sang bata ko isa ka bulan, kag 5 ka adlaw. Nahakwat ko gid lang ang bata sa duyan nga nagakatulog, mga alas 3 sang hapon. Nagtodo ang ulan, kag nagbaskog ang hangin. Kag natumba ang sa pihak nga panalgan, nagpaibabaw, kag ang sa pihak nagpaidalom. Kag abi mo, Inday, nagapungko ako sa kilid sang dingding, nagadalhig ang ako nga buli sa salog. Kung wala ako magdulog, kung wala ako makabunggo sa dapog, ang bata nga ginasaba ko, ginahampak sang kahoy, or ginhampak sang kahoy. Maayo gani kay ang kaldero amo ang naigo kag napuksi gid ang iya nga dulunggan. Ay hala. So ang bata ko nga magulang ginhakwat sang akon bana kag isaylo sa pihak balay. Ang atop nga sin nagkalakakas sa kabaskog sang hangin kag naglinapta sa kalatian. Istorya ko, Inday, ang pagkaimon sang bana ko. Nagapangarado siya sa tag-iya sang palanggasan mais. Oras hapon, nagakadto ako sa iya, ngang ginaubrahan. Makuha suhol. Ay, way, nagali na bilin. Kag nabakal na whiskey. Nagahilibion ako, kag mangutang bugas, kaya wala kami tig-angon. Inday pag-abot niya sina sa balay, masinggit inaway. Tungod gani sa kaimon, sino may sugda? Ay ti wala man ginasapak sa mga tao, kay kahibalo naman sang iya nga pamatasan. Masyado na sa iya kabuot kun hindi hubog. Malakat na, Inday, nga manguling sinimana kag makapauli. Hubog man gihapon. Wala man gahatag kwarta nga inugdalawat bugas kag inugbakal sudan. Puwerte gid kapigado sang pangabuhi namon. Haluson kami makakaon 3 ka beses sa isa ka adlaw. Abi mo, Inday, ang antos ko sa bana ko di hamak. Kung hubog, ginaamanan niya ako patalong, kutsilyo, binangon, tagad, kinki, kagunano pa. Tiyangambal ko sa iya, hindi mo ko pagsakiton,
kay dalagko na kita magkilita ay kag wala ikaw ayawi sa good sa akon. Inday, sang 1984, nag-uso ang mga NPAs. Diri sila nagkadto sa amon, kay diri kami gaestar sa bukid. Damo kuweba, nga pwede nila nga panaguan. Gikadtuan nila ako kag hatagan kwarta para inugbakal bugas kag sudan. Nagabusong pa ako sang akon ikaduha nga bata, sang pag-abot nila sa amon nga lugar. May tion, 1988, nag-eskwela na ang mga bata sa elementary. Nag-away kami sa akon nga bana. Nagsinggit, kag ginapahog niya ako sa mga NPAs, pero nagasabat ako nga wala ako mahadlok bisan magkalamatay man kami tanan. 1990, nagwa kami, kay ginwarningan kami sang kapitan nga sudlon sang military ang bukid nga ginahukmungan sa mga NPA. Subong inday, nagbalik na sila sa sabak sang gobyerno. Ang iban ginpatay kay hindi nami ang ugali. Nagapatay sa mga civilians, mangawat, mang-hold up, kag kun ano pa. Inday Regine, ginabalan kong akon bana nga magbalik sa pagdalasan sa lakyan. Kay kung magsalig ka lang sa panguma kag panguling, hindi gid makapaeskwela sa mga bata sa high school. Ang magulang ko nga bata, second year lang, wala gani katapos. Ang ikaduha, amo ang nakagraduate sa high school. Subong inday, didto na ang akon bata nga ikaduha sa Manila. Upod ang iya nga tiya, magulang sang iya nga tatay. Hasta subong, didto na lang nakapamilya. May 3 ka bata, 2 ka lalaki, kay 1 ka babae. Ay huugali inday, nagaobra ang bata ako sa 1 ka electric company. Isa siya ka messenger. Ang magulang ko nga bata, nakapamilya naman, kag may 6 ka bata, 4 ka babae, kag 2 ka lalaki. Ang ika-3 inday nga bata, kapid, puro babae. Abi mo, Inday Regine, 1993, nag-driver naman ng akong bana sa jeep, kag ang karga, thresher. Nagalagaw sila, kag mga threshers ng humay, sa bisan diin lang nga lugar. Igo pa uli sa balay, hubog, nagamaoy pa. Pagkaaga, malakat naman. Sa adlaw-adlaw, amo na permi ang iya nga obra. Ang iya nga suhol, amo ang ginakuhaan sang pagkaon namon. 1995, nagsaylo siya sa pagbiyahe sang jeep, Hordan, San Miguel. Madamo nga jeep ang ginsayluhan. 2006, nakapermanente siya sa pagdala sa salakyan. Hasta 2012. Nag-angkon sang sakit tungod sa init kag ulan. Bangod pagid sa makahulubog nga ilimnon kag pagpanigarilyo. 2007, gipa-check up ko siya sa doktor. 2010, gid-admit sa hospital. March 22, December 1, 2011, February 19, 2016. Ang katapusan niya nga admit sa hospital, June 12, 2019. Ay huugali. Nag-untat siya dalasan sa lakyan, August of 2012. Nagsiling siya nga hindi na siya makasarang mag-drive. Ginpasugtan ko man. Sa 2020, ginpa-check up ko siya sa private nga doktor. Ang sakit niya, pneumonia. Kagindakop pa siya sang diabetes. Uso gid sad to inday ang pandemic, kag hindi na siya kasarang maglakat. Pungko na lang siya sa siya, kag magsandig sa dingding. 2021, inday, nangayo siya sa akon, nga patindugan balay. Wala ako kwarta. Gani, ginhambal ko siya, nga siling ko, ipataba ang duta, nga partisyon namon nga anom ka magutod. Nakaparty kami, sang tag 30,000 kada isa, kag nangayo ako pabor sa mga utod ko, kay ako man ang nagpatigayong baligya, kag ang bilitanan, amo na diriho, kag ako nagpatigayon, so bali 50,000 ang ako na bata. January of 2021, ginabala niya ako nga hindi magpasaka sa bisita, kay gubaon ini.
kinahanglan gid nga magpatindog sang bag-o nga balay. Nagpasirahi kahoy, kamahal sa mga gamit, sin, lansang, kabilya, semento, kag iban pa. Ang style sang balay ground floor lang, kay ang una nga balay may panalgan kag 3 ka halintang ang hagdanan. Ginumpisahan pa obra ang balay May 20, 2021. Natapos June 15, 2021. Atrasado ang pagpaobra kay kulang sa budget. 4 akong panday, dala foreman, ti maobra sila 3 ka adlaw sa 1 ka semana, may araman nga 4 ka adlaw, may araman pinakalawig nila nga obra 5 ka adlaw sa 1 ka semana. Pagkatapos sa obra sang balay, ginpalinyahan ko dayon sang kuryente kay para masanag ang bugos nga balay. Pagka July 15, 2021, ginsaylohan ang amo nga balay. Ay huugali inday, nangayo pa ang akon bana nga baklan pa sang siya nga may sandigan. Pareyon abala sang pulungkuan sang kinder sa eskwelahan. Ngayo pagid baklan arinola. Kayang arinola nga ginapagamit ko sa iya, inabala inday ang plastic nga may sulod nga pinta. Di masakit sa buli kung pungkuan niya. So ibalik naton sang January 2021. Naggrabe na gid ang kahimtangan sang akon bana. Kay permi na lang ginahapo kag hindi na makatibawas sa iyang sakit. Permi lang ginagamitan sa nebulizer kay permi lang ginahapo. Abi mo inday, naghambal ang akon bana sa akon nga ipahibalon ko ang akon bata nga magulang samtang buhi pa si tatay nila. Gusto man makig-istorya sa ila. Apang, nadula lang ang amay nila, wala gid magkadto. Gina-text sa cellphone, wala reply. Ginatawgan ang sabat huo, mabisita lang. Kagasasang ulihi, ginkadtuan ko na gid. Ang umagad ko ang ako naabtan sa ilabalay, kay ang bana niya nagaobra sa uma. Nagulat kami sang pag-abot nila, pero wala gid. Sinimana ang hulat namon, wala gid. Gani, hambal ko sa bana ko, ti ano na karon kay wala gid magduaw sa imo. Ang sabat niya sa akon, sige lang, hindi lang sila pagpahibal kung madula na ako sa kalibutan. Okay. Abi mo inday, ginupod ko sa pagpangamuyo ang akon bana. Sang amay namon, kag maghimaya ka Maria. Sa mga 3 na lang kaadlaw, nakibot na lang ako. Sa 1 kakaagahon, mga 3:00. Domingo, petsa 1 sang Agosto, tuig 2021. Nagpahuway na ang akong bana. Naglibog ang ulo ko inday, kay duha lang kami sa sulod sang balay. Ginsira ko lang ang pertahan, kag mangayo bulig sa katupad balay. Naghambal pa ang akong hinablos. Tiyay, itawgan ta ambulansya. Ti ang silingkulan tawon ninyo ang sitwasyon. Kung makita na ninyo, amo lang ugaling ang pagpamatod kung anong aton buhaton. Maayo man inday, kay ang barangay health worker namon, malapit lang diri sa amon, gani, wala gid ako mabudlay sa pag-process ng papeles ng akon bana, kag pagdala sa iya sa punerarya. Ang bata ko sa Manila, gintawgan ko sa cellphone kag ginpahibalo nga amo ina ang natabo kay tatay nila. Sus, pagkabati niya, ara ang hilibion niya. Kay 18 years nga wala sila magkitaay. Abi mo, lockdown sa adto sa Manila, kag hindi siya makapauli. Nagpadala siya kwarta, bale 17,000 pesos para sa burial ni tatay niya. Hinday madamo niya salamat sa imo pagbasa sa malawig ko nga sulat. Kagabay madamo pa nga sulat ang imo nga mabasa sa palaabuton. Tawala ako sa hiyo nga tesi kag Inday Regine. Okay, may mga portions nga hindi niya luyag nga basahon naton diri. Okay, abi mo Inday, puwerte kapigado sang amon pangabuhi. Ang magulang ko nga babae amo ang nagahatag sa akon kwarta agud may ipang tustos sa akon kinahanglan.
Nagapasalamat ako sa Ginoo nga hatagan niya pa ako sang maayo nga lawas kag malawig nga kabuhi. Huugali inday, may maintenance ako nga bulong kag gintreat ako sa TB sang anong kabulan. Halin July tubtob December 2006. So tubtob na lang diri ang akong kasaysayan kay masyado nagid kalawig. Madamo yun nga salamat sa imo pagbasa kagabay nga manamian man kamo sa akong nga kasaysayan sa liwat tawag lang ako sa nga ensayo nga tesis sang Gimaras kag ari ang akong picture ara man ang picture sa akong nga bana. Oo, salamat gid ginshaw namon ini diri. Ang akong galiidad inday 73. Sa October 15 nag 74 na. Natawo ako sa October 15, 1949. Belated happy birthday gid sa imo. So palihog ba sa October 16 to 20. Tapos akong birthday, kay mamati gid ako sang basa mo sa akong kasaysayan. Inday, sa puno tubtub sa katapusan, puro tanan seryoso ang napahamtang ko sa akong sulat. Gani subong tiyo naman sa pagkadlaw. Madamo igin salamat sa imo pagbasa sa akong sulat. Ang inday ang panawago sa imo kay nahibaluan ko nga magulang ako sa imo. So pasensya ka na ha. So akon nga agi kay nagasaka pa naog. Ambot kun maintindihan mo man ang akon nga agi kay damo kuris-kuris. Oo, intindihan tagi. Sobra isa kasi man nga dihon nakon sang akon sulat kag matapos. Elementary graduate lang ako inday. Kay halin sa grade 1 ako, hasta makatapos, malabo na ang akon pananawan. Gani, wala ako makapadayon high school. Pigado din kami sadto, katama. Gani, nag-obra na lang ako sa tawo sa sulod balay. So, tubtub na lang diri, ang malawid ko nga sulat sa liwat ang tagpadala, Tessie, sang Guimaras Province. So it's a big lesson learned, no? Para sa aton tanan-tanan, especially na gid sa bugos nga pamilya, kung ginaayo sa nagamasakit, nga kung pwede, makapamasyar ka mo sa iya, mabisitahan niyo siya. Ilibin ni kid, no? Kung kamo ang natungdan nga anak, or amay, or iloy, or somebody, no? Nga very close sa nagamasakit, kag ginaayo gid kung pwede nga makaduan ninyo, mapamasyaran ninyo. Do it. Please do it before it's too late. Di ba la? So kabay nga ti wala man to nagsunggod ang imong husband, pero ti sa ginambal niya bala nga ti hindi na lang sila pagpabala kung madula na ko sa kalibutan. So do hindi ka bayad, no? Bisan ano pa ang pagtangis sa mo dira kay ti ang guilt would always be there, no? But well, anyway, let us hope nga ti very valid ang reason kung nga ang wala nakakadto. But no matter, no, ano ka importante, ano ka busy, dapat taga-atagid sang tiyempo. Alright? If may ara nga miyembro sang aton nga pamilya nga nagamasakit, let us find time na mabisitahan ina siya because it would really mean something para sa iya. Ilabinagid, no? So sometimes mabatyagan man nila, no, nga kandaw hindi na sila maglawig, and so gusto nila nga makita ang mga tao nga luyag nila nga makita before they go. Kag basi kun may mga luyag nga ihambal, may luyag nga iplastar bilang isa ka family, no? So kabay nga ti ang mga kabataan mo, no? They really learned a big lesson from that, and kabay nga hindi na masulit ina, and let's hope nga mangin very concerned kita, no, nga kung ano ang gina-request kabay nga ti mahimo gid naton, especially kung do ka simple man lang, kung ara ka malangda, di ba, kaging katuan pagani siling mo, so that means nga within the area man lang, diri lang man sa Iloilo or diri sa Panay kag paligid nga makatuan. Of course, ang dito sa Manila, do ka that time, no, because lockdown, ti hindi gid man siya makapauli diri. Pero imagine 18 years nga wala sila nakakita ay
and then nadula lang ang ilang amay tapos wala gid sila nakakita ay. But anyway, sasaling ko na gani, no? Dako nga leksyon man, hindi lang para sa inyo nga pamilya, kundi para sa amon man tanan-tanan. Sa gin-share mo diri, no? May we be able to be prompted kag mga batyagan gid namon, no? Ang ini nga kaimportansya nga makaduaw sa aton nga mga pinalangga nga nagamasakit. Prayers nami gid na, no? Very okay gid na. Plus ang aton nga presensya, ang aton nga pabatsyag kung ano naton kapalangga kag kung ano kita ka concern kag kung ano ang aton nga dako nga pag-ulikid sa tawo nga ila binigid kung naga-request ang ina nga tawo nga bisitahan siya. So salamat gid sa imo, Tessie sang gimara sa gin-share mo diri sa amon and kamay, no? Nga you are well, kag bisan pa paano ginadumdum ka man sang imo nga mga kabataan now nga wala na ang imo nga husband. So salamat gid, di mo ana lang nga kalingawan dira, no? Parte sa imo nga kabuhi ang kahapon lamang program, and keep on sending more stories diri sa KLP. Salamat sa liwat, Tessie sang Gimaras. Magapanubali kita mga kabombo ang KLP with Tita Regine ato nga oras 34 minutos. Makalipas ang alas 2, magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agud masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo.
Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang This is from Lola Beng, Dear in Derry G. Mayong hapon sa makatapos ng Bombo Radyo, ilibinigid ikaw inday sa mulapnagon nga programa sa Bombo Radyo ang kahapon lamang. Ini nga kasaysayan na hanungod sa akon amiga sa subdivision nga akon ginainstaran sa una. Nagaobra ini siya sa For My Eyes Only, isa ka government company bilang secretary. Sag mag-retire ako sa akon nga kompanya sa 1996, the corporation offered a retirement package, a special disengagement plan, wherein those nga willing nga mag-retire pagatagaan sang 1.5 for every year of service. Since I have already serviced the corporation for 20 years, ginpili ko nga mag-retire. We were given two options, to take all or to avail of monthly pension. So, without thinking, ginpili ko ang take all. But lo, I chose the wrong move. However, I think you will agree that hindi mo na mapabalik pa ang hands of time, ang kahapon. So, hindi mo makagat ang imo siko, pwede mo mahimo kung utdon mo ang imo kamot. Going back to take all, sang ang subject sang akon nga kasaysayan diri, nabalaan niya nga nakabaton ako sa akon nga kwarta, she tried to borrow money from me. An amount she said
that she will use. Gamiton niya ang kwarta ko para nga ipangbayad man. Since nga she's taking the CPA board exam. Since nga nag-invest ako, some of my money, nagbakal ako pieces of jewelries, like kolintas, aritos, kag kung ano pa, tignabalan ko siya. Nga pwede niya man, nga maprenda ang mga alahas ko, nga ara sa akon. After some time, wala ako makahibalo, nga narimati na gali ang mga jewelries. I just knew it from my former office mate. So, sanggin konpronta ko siya, ginabalan niya lang ko, nga tibayran niya lang kuno ako sang utay-utay. So, sa nagkadto ako sa office, yung ginaubrahan niya, tigin tawag sang iya boss ang iyang attention, kagang iya nga boss happened to be the assistant regional director. Kag siya ni ang akon anay estudyante sa isa ka kolehiyo sa nag-teach pa ako. So sanggin patawag siya ang akon sining estudyante, no, ginambalan siya nga di nagtudlo ka sang values pero nga nahimo mo ini kay ma'am. Hindi siya kasabat inday. I have no idea na of her whereabouts since nga nag-transfer na ako diri sa isa ka remote nga barangay. So until here na lang inday, I hope you will not tire reading my letters. May God reward you for reading my letter. God bless, keep safe, and regards to all your letter senders. Lola Beng. So, bale, wala mo man siya galigin turn down. But instead of money, ang imong ginpahulam sa iya, bale, ang ginpahulam mo, ang ginhatag mo, ang mga pieces of jewelries mo. Nga, ginpamakal mo. Sang nabaton mo na ang imong money. I'm sure in good faith man to, no? Ang imo kuntani nga pagpahulam and expecting ibalik niya lang sa imo. Kung mapanggawad niya na ini. Pero ang natabo gali, narimate lang ang mga jewelries, tapos wala niya gigali yan na nahatag sa imo balik. Siguro basi naalangan gid siya, no? Or napigaduhan gid siya sa amo to nga tiyempro, o galing lang bala nga wala siya nagprangka sa imo, no? Maybe para sa imo, it meant so much ang ato nga mga jewelries, or although mga material man lang ina nga mga bagay, no? But if you know nga halin sa imo nga pinaghirapan, para sa imo investment mo man ato, kag gusto mo man tani, no? Nga ma-take care ato, kag may ara ka nga gamiton, may ara ka nga lululantawon, remembrance mo, no? Sa imo nga pangabudlay. But sad to say, wala niya gali, no? Hindi nangin wala siya makahambal sa imo, wala siya makapahibalo sa imo, nga amo na to gali ang natabo. Ti ikaw naman, in good faith, ang imo nga pagpahulam sa ito nga mga pieces of jewelry sa iya, pero wala na. Ginpatawag mo man through sa iya nga boss, tapos nahambalan man siya. I just hope nga sang nag-promise siya, nga ti bayaran niya lang ato sang utay-utay. I hope nga ti na siya, she made good of her promise, kag nabayaran niya na balik ang total amount sa ato nga mga jewelries nga iya nga ginahulam sa imo. So I hope nga amo gid sina ang natabo, and kabay nga ti you are done and over with sa ina nga issue with that person. If ever nabalik niya gid man or wala niya gid man ina nga mabalik, sige na lang, hindi na lang unguti sa imo nga buot. I'm sure, no, nga ti may bilin ka pa man, and kabay, no, nga ti somehow ang atong if ever nadula gid man nga wala na balik, nakabulig man sa iya sang dako. And kabay, no, mas manami gid nga ti gindumdum niya man ikaw, kag nangintro man siya sa iya nga promises. I guess, no, ti wala ka naman kabalo kundi nang iya nga whereabouts subong. So well then, that's it. At least ikaw, from your end, you wanted to help her,
kag kabay no nga ti hindi lang man ina matabo man sa iya. Hindi lang man no. And kabay no nga ti nangin good man siya sa iya nga promise sa imo kag hindi niya man ikaw makalipatan nga at one point in her life sangin approach mo siya way ka man ang hindi sa iya. Salamat kid Lola Beng. Sometimes no there are things that we don't expect to happen pero nagakalatabo because may luyag lang nga ibilin sa aton. Maybe lesson or maybe ang iban something no wisdom probably kag making us a better person and sometimes making us a more careful person. Salamat kid sa imo Lola Beng and just keep on sending stories diri sa Kahapon Lamang program. 49 minutes after 2, magapanubalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo santo sa pagtuon sang American Home Shield. Mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok. 7 minutes before 3 o'clock, diri ka naman kita sa sulat ni Christine sa syudad sang Iloilo, and I hope hindi kita mabitin sini ha. Kabay nga matapos ta ini, but if not, pabosan tagid. Anyway, dearest Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag sa tanan nga matag palamati isang bombo. Ari ako diri subong sa syudad sang Iloilo para sa pagbakasyon. Sa Bacolod gid ako nakatiner, kay didto ang akong trabaho, kag ang akon nga napamana. Luyag ko man i-share sa imo ang istorya sa akon nga kabuhi. By the way, tawag lang gali ako kay Christine, isa na ka senior citizen. Umpisahan ko ang akon istorya sa magagmay pa kami. Madamo kami nga magulutod. Siya man lang Si tatay sang una, remedyo general lang ang obra. Kag si nanay, sa sulod lang sang balay, nga nagatatap sa amon. Pareho sila nga wala nakatapos sa elementarya. At isang una, ang mga ginikanan, hindi prioridad ang pagpaeskwela sa ila kabataan. So bangod sini, tama kapuraot sang amon pangabuhi, nga kinahanglan, magbaka-baka gid ang amon amay para nga mapakaon kami. Sa pagpakaon pa lamang sa amon nga siyam, nakita ko nga nabudlayan na ang akon mga ginikanan. Gani, sa pagpaeskwela sa amon, hawot-hawot man. Elementary kag high school, madaginutan pa nila. Kahit isang una, free tuition pa kami sa public school. Nakita ko, permi lang nagapanghakroy ang amon nga ginikanan. Wala kwarta, pigado, di malas. Amo ini ang permi namon mabatian sa sulod sang amon panimalay. Amo man ini ang rason kung nga ang duha ko ka mga magulang nga babae naglakat sa Manila para nga magpasimpalan kag para makabulig kay nanay kag kay tatay. Sa maayo nga palad, nakaobra sila dayon sa sulod sang balay kag nakapadala kanday nanay. Apang wala man ini maglawig, bangod nga nagpamana sila nga duha dito sa Manila. Kag malawig nga panahon nga wala sila puli-puli diri sa amon. Ako, sa nakatapos ng high school, naghimo sang isa ka makahas nga tikang. Natak-an ako sang pangabuhi sang imol. Gani sa isip ko, himuon ko ang tanan para mahawas kami sa kapigaduhon. Hindi man sa pagpabugal, matahom ako, Tita Regine. Maputi kag mataas. May nakilala ako sa dito nga nagatrabaho sa club, kag nakita ko nga manami ang iya kita. Sang una nagaobra ako sa iya bilang tagalaba lang sang iya nga bayo. Apang sang ulihi, ginhaylo niya ako. Nga kung sa paglabada lang kuno, sinsilyo lang ang akon kitaon. Kag indi gid ako makabulig sang dako sa akon pamilya. So gindala niya ako sa iya ginatrabahuan. Kag didto, ginbuksan niya ang akon mata sa kung ano nga sahi sang trabaho ang may ara siya. Isa siya ka ginatawag nga star dancer sa club, kag ginambalan niya ako nga kung gusto ko, pwede man ako nga mangin dancer. Nakita ko, dako gid man ang iya kita, kag ang halos tanan nga gusto niya nga baklon, mabakal niya. Wala ako sa nahibaluan sa bagsaot, apang iya ako nga gin-train. Nag-training man ako. Kagsang una, wala ako nanugid sa akong ginikanan. Apang, sa nakasulod na ako sa trabaho bilang dancer. Nakahatag ako sa dako-dako nga kwarta sa ila. Kag nakaamat-amat kami pamakal sa amon gamit. Ang Tita Regine, siguro balabag man sa tutunlan sa akong ginikanan ang akong ginahimo. Apang, ginpabayaan na lang nila ako. Mangod nakita nila nga ang akong kita, ginahatag ko man sa ila. Sugod sa nakaobra ako,
nakabakal ako sa akong personal nga mga gamit. Bag-o lang ako sabto, nakasuksok sa mga bag-o. Kay halin sang una, puro lang pinaglumaan ang akon nga matilawan. Hindi ko pagitago, nga nagahatag ginisang kalipay sa akon. Masarangan ko na baklon ang luyag ko, makaon na namon ang luyag namon kaunon, kag nag-aros-aros ang sitwasyon sa amon kabuhi. Napakayo namon ang amon nagahilay nga balay. Nakaamat-amat kami bakal sa mga gamit sa sugbalay. Kag nalipay ako nga makita nga naga-enjoy man sang comfort ang akon pamilya. Ilabi na gid ang akon ginikanan. Para gali sa tawo nga kapigaduhon ang namatan, dako na ang kalipay, ang maka-enjoy man sa mga butang nga pwede mahatag sang kwarta. Kagamo ini ang nagatulod sa akon nga padayunon ang akon ginahimo. May mga beses nga ginahambalan man ako sang akon ginikanan, nga untatan ko na ang akon nga obra. Kay basi, mapahamak lang ako. Pero, ang mga manghod ko man ang akon ginapanumdum. Gusto ko nga mapa-eskwela sila sa college, kag malabutan ang wala ko malabutan. Bisan sa ila na lang, kung matuman man ang akon tani ginahandom para sa kaugalingon ko. Malipayo na ako. Sa matuod lang, grabe man ang akon mga inagyan sa akong trabaho. May mga hisaay man tita nga nagakatabo sa mga dancers, kag may ara man sang tumukanay kag pagpakalainay. Pero wala ko ini ginasupak, kay ang hambal ko sa kaugalingon ko, trabaho ang ginkadto ko diri. Kag wala na ako labot sa mga intriga. Bisan sa amon lugar, madamo ako sa mga istorya nga mabatian. Kung nagalakat ako sa dalan, may nagahinuring-huring, pero kinahiyuhuman ko na lang sila. Ka-funny, kaya ang ini nga mga tao, sa akon man nagadalagan kung may kinahanglan sila nga bulig pinansyal. So bisa na muna ang istorya nila, nagabulig man ako gihapon sa ila. Pero sa matuod lang, Tita Regine, bisan dancer ako sa club, pero ginhalungan ko gid ang akon kaugalingon. Wala ako nagagwa upod sa mga customers. Kaya ang hambal ko, masaot lang kuya. Amo lang na. Period. Somehow, nakabulig man ang ining ginsudlan ko nga trabaho para makilala ko man ang lalaki nga mangin sincero gid sa pagpalangga kag pagbaton sa akon. May ara nga lalaki nga manubo ang panulok sa akon bangod sang akon trabaho. But I don't care. Ang importante nga nakahibalo ako kung ano ang matuod. Would you believe, Tita Regine, sa akon trabaho ko pa nakilala ang lalaki nga akon nga ginhigugma kag nagbaton sa akon bisan ano ako. Ha! Exciting! But, padayon ng tabwas ang ini nga istorya, mga kabombo. So, situit nga aragid ka mo, ha? Para mabalaan naton, paano ang ilang love story? So, sining tao, nga dito niya ko nakilala, nga amugid ang nagbaton sa iya. Paano? Kag kon, ano ang nanging dalagan sang tanan-tanan? Hibaloon nato nina sa aton liwat nga pag-ubtanay buwas, medyo bitin na sulat ni Christine, but waay na kita sang oras. Gani sa liwat sa inyo dira nga mga istorya man, pwede na nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So buwas naman ha, dapat aragid ka mo. Balikay kita buwas mga kabombo. Madaming salamat sa inyo tanan. Sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.